Ang tingog sang kababainhan, ang news nga mapisan, damo nga buligan, nagtestingan na pamatudan ang ikasarang, ang frontliner si ang madamo ang binuhay. Correction. Hindi to sila ang dancer sa intermission number. So, I hope their time will not be deducted from my time. After your Thank speech, you. Counselor, we assure you. Thank you! Salamat! Salamat! Thank you sa inyo tanan. Duwa na gid lang kaadlaw. Konting kembot na lang. Eleksyon na. Sa Mayo 9, Lunes, makadto kita sa mga presento temprano pa. Kag magboto, Grupo Progreso 15-0. Madamo gid nga salamat sa inyo di subong tanan. 100,000 kabakulod nun ang ari de sa Pope John Paul II Tower. Madamo gid nga salamat. Natapos na subong nga gabi ang official campaign period. Sa sulod sang 45 ka adlaw, ginupdan nyo kami sa paglibot-libot sa mga purok, sa mga barangay, sa mga footwalk, sa mga kapihan, kag sa tanan nga ginapamasyaran sang Grupo Progreso. Nag-attend kamo sa mga caucus, nag-attend kamo sa mga rally, ari kamo din nagapainit halin kaina, hasta subong ari pa kamo de, ginbayran kamo para magkadto de, ginpakaon kamo, kapanyapon na kamo, wala man, matiner kamo de hasta matapos, bisan wala artista, bisan wala singer, isa lang ang aton rockstar sa Grupo Progreso, si Mayor Beng Leonardia lang. Amo ning ginatawag nila kuno ang parokya ni Beng. Madamo gid nga salamat sa inyo nga hugot nga suporta, sa inyo pagpalangga sa tanan nga miyembro sang Grupo Progreso. Kag kabalogid ko, tapuson tana sa Lunes, kag pagwa sang resulta sang eleksyon. Ma-victory party kita. Doblehon ta ang attendance dere subong. Si ang katatlo na konsehal, nag-city administrator, nag-head sang aton Emergency Operation Center, kag vaccination program sang syudad sang Bacolod under the supervision sang aton IATF chair, ang mapisan, maalam, disente nga Vice Mayor sang syudad sang Bacolod, nga mangin Vice Mayor gyapon sa Lunes, Elced Familiaran. And of course, tanan kami nga mga frontliners sang syudad, kaupod sang mga konsehal sang Grupo Progreso nga ari diri subong sa stage, nga nagbaka-baka, nagpulaw-bugtaw, sang ara kita sa pandemya, nagtrabaho kami tungod ang aton leader, si Mayor Beng, wala man nagpabaya, nagpulaw-bugtaw man, kagin pasiguro nga kita tanan diri sa Bacolod mangin safe, kag nauna kita. As a matter of fact, ang aton nga mga programa sa pagsabat sa COVID, nangin example, mga 17 ka mga local government units ang nag-benchmark sang aton COVID response. Nagapatimaan nga maayo ang aton pag-handle sang COVID, kag kita ang Bacolod City ang nahauna nga napaidalom sa alert level 1. Amo na nga ari kamo di subong
makagwa na kita tanan nga wala sang restrictions kay alert level 1 na ang Bacolod City kag may pinakamataas nga vaccination accomplishment sa bilog nga Western Visayas. Kag isa sa pinakamataas sa bilog nga Pilipinas. Ang aton syudad sang Bacolod sa antes ang pandemya and even during the pandemic, wala untat ang baton sang awards. Ginisip ko gid under the leadership of Mayor Beng Leonardia, hindi magnubo sa 32 ka mga national awards ang nadagaan sang Bacolod. Kung hindi maayo ang pagpadalagan sang aton mayor, I don't think makakuha kita bisan isa ka award. Pero hindi lang isa, hindi duha, hindi 5, hindi 10, 32 ka national kag prestigiyoso nga mga awards ang nakuha sang Bacolod. I can go on and on about the excellent leadership sang aton mayor. Pero gusto ko man i-highlight kag inyo pamatian kung ano ang mga qualities nga dapat pangitao naton sa aton mga lideres. Kag ini nga mga qualities nakita ko sa aton mayor. Ang iya humility, ang iya empathy, ang iya simplicity. Kakita nyo si mayor, syado ka simple, syado ka humble, wala nagapamuyayaw, wala nagapangakig, kag malapit sa mga tao. Bisan diin kami makadto, naubos namon ang tanan nga hilit-hilit sa Bacolod during the campaign. Basta mag-abot si mayor, bata, tigulang, LGBT, bayi, laki, nagasinggita, nagahakos sa kay Mayor Beng. Kag nagapasalamat sa mga programa nga ginhatag niya diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Si Mayor Beng, ang outgoing mayor in 2025, magapadayon sang iya nga mga proyekto kag programa in the next 3 years kag ginapasigurado ko sa inyo. The next 3 years will even be more exciting. Kabalo ka mo nga kay tungod may bag-o nga partner si Mayor Beng nga magadala sang proyekto kag plataporma sang Grupo Progreso. Siya ang magarepresentar sang Bacolod City sa Kongreso, ang masunod nga congressman, Dan Atayde. And of course, dapat iupod tagid para mapadayon ta ang progreso, para tayuyon ang pagbaton sang mga awards, para safe kita, mangumuyaon ang Bacolod City, dapat kag-angay gid nga magdaog sa gihapon si Mayor Beng bilang mayor. Para padayon ang progreso, dapat ang vice mayor si Elcid Familiaran. Kag para tayuyon kag madugangan pagid ang progreso, dapat ang congressman sang Lone District of Bacolod, si Dan Atayde. Kag para mangin madinalagon ang aton mga programa, dapat ang 12 ka konsehal sang Grupo Progreso aton gid itibong butohon sa Lones ang tanan-tanan gid. Si M ang number 1 sa balota nyo, nagapasalamat sa inyo tanan. Kaluyan sang Ginoo nga sa Monday, mapilian kita liwat sang pumuluyo sang Bacolod. Makapasalig ko sa inyo nga may ara kamo masaligan kag makadtuan, maasahan sa aton konseho. Si M ang frontliner
wala nagpabaya, kag wala nagbiya sa inyo during the pandemic. Magabalik sa Konseho number 1 sa balota nyo. Madamo ginga salamat. God bless you all. ang tingog sang kababain. As promised, PM ang dancers. ang tingog sang kababainhan. Ang nurse nga mapisan, damo nga buligan. Nagtestingan na pamatudan ang ikasarang. Ang frontliner CM ang madamo ang binuhatan nga city ordinance kaayuhan sang tanan mga kubos iya nga ginproteksyonan suportahan ta CM ang kita iya nga ginserbisyuhan sa pandemic man walang pabayaan naliliwat sa konseho siya ang ibutang di pagkalimtan CM ang sa balota number 1 atong dutohon CM ang Number 1 sa balota, M-Ang. May lost and found lang kita, may motorcycle key base nga nakita. I'm the chairman of the Committee on Health and Sanitation. I gave attention to our healthcare centers. Under sa health centers naton mga BHWs naton. So the first thing that they requested from me, I remembered, was BP apparatus. Over the years, I have received requests for wheelchairs para sa aton nga mga senior citizens, para sa aton yung mga PWDs, ang kusina ni Konsehala. Is one of my pilot projects. That's a feeding program that started with the daycare centers. Okay. And then expand siya into puroks kag mga barangay. I handled the Committee on Family and Child Care. So ang daycare centers was under my committee. So, and I'm fond of children. I will not deny that. I visited each daycare center to check kung ano ang mga kilanglanon, ano ang kulang, ano ang dynamics sang ilang everyday nga paghiwat sang ilang klase. Damo pa kita ipadayon gyapon ang programa naton sa bahin sang health, sa bahin sang mga kabataan, sa social welfare naton, Elected number 1 councilor in 2019, chairman of the Committee on Appropriation and Finance, Health and Sanitation. She is the head of the Bacolod City Interagency Task Force against COVID-19, Command Center Action Team on non-OFW returning residents and locally stranded individuals, treasurer of the Philippine Councilors League, Bacolod City Chapter. To complete the Miss Universe sang GP, Servisyong Rojas, Servisyong Wagas, number 28, Cindy Rojas. Cindy Rojas, Aras Cindy Rojas, Aras Cindy Rojas, Aras Cindy Rojas. Mayong gabi, Tribo Pulahan! Pila na lang kadlaw? Duwa na lang katulog sa Mayo 9. Pintahan nato ng bilog nga Bacolod. Pula! 15? Madamo gid nga salamat sa inyo tanan sa 45 days nga libot namon sa tagsa-tagsa ka barangay. Halin sa handshaking sa aga hasta sa gabi nga rally ara gid kamo tanan. Madamo gid nga salamat Tribo Pulahan. Ang Tribo Pulahan tungod sa inyo gadula ang amon nga kapoy. Grabe gid ang inyo nga suporta para sa bilog nga Grupo Progreso. Madamo gid nga salamat. Sa Lunes ang aton updan ang 15-0 upod sa aton nga Mayor Bing Leonardia. Ang aton nga Vice Mayor
Vice Mayor Elcid Familiaran, and ang aton nga Congressman Dan Atayde. Upod sa 12 naton kakonsihales, si Councilor Cindy Rojas, number 28 sa aton nga mga balota. Number? Madamo nga salamat, Tribo Pulahan. God bless us all. Mayong gabi sa inyo tanan. Rojas. Kay Cindy Rojas. Kay Cindy Rojas. Kay Cindy Rojas. Kay Cindy. Iya nagintuman ang mga obligasyon. Simpos ang pantimya siya nag-alagad gid sa aton konsihal Cindy Rojas. Imo nga ipadayon tampad mo nga pagserbisyo para sa mga makulod nun. Rojas Cindy, ipadayon ng serbisyo. Rojas Cindy, ibalik sa konseho. Rojas Cindy, aton liwat siya nga ibo. Rojas Cindy, 28 sa malutan nyo, arang Cindy Rojas. Councilor Emang, ginakabig nga paganihan sa Okay, sige. Dala lang yun ha. No? So balikan ta kadugay-dugay no? Ang masunod nga marong hambal. Aran ko si Councilor Israel lang kadugay-dugay no? Diri sa ato sa ring pagpalagad. Standby. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang ear. Oh, sige no, balik kita sa aton nga remote. Aha! Tribo pula-pula uhu! Aha! Tribo pula-pula uhu! Aha! Tribo pula-pula. Dali lang, gid. May ipakilala ko sa inyo. Sikat ni siya. In demand. Hindi ni siya hired nga artista. Sikat nga events host sa Negros kag Bacolod. Isa ka profesor. Pareho man sa akon. Hindi tikalon, pareho kay Mayor Bing. Pero multi-talented. Singer, public speaker, hindi lang siya dancer. Gikan pa sa syudad sang San Carlos kay may gig pa siya. Naghingagaw para kay Mayor Bing. Masigabong nga palakpakan sa katributa, Cyrus Alcala! Progreso! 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 Ano gani ang singgit naton? 15! 15! 15! 15 kita! Zero sila! Gusto ko mas tunog pagida. 15 kita! Zero sila! Amo gininanamian ko nga energy. Hindi ko tani. Makabalo ka ma-t-shirt lang ko. Pero pagkabalo ko nga siya ang upod ko, tilang tawaman. Friend, para sa Grupo Progreso, pangbalay ko pa lang ni mailis pagid ko karon dugay-dugay. Abi mo, ang ginmention mo nga halin sa San Carlos, nagbiyahe ko para maglagas. Kaya Si ang Mayor tanan, Bing, gipangita. ko nga pinalangga, ari Ara gidere. na! Palakpakan na Grabe. si Cyrus! Amo ni ang ginasiling, nga gugma. Hambal nila ko no. Kagtuod niya, gugma kontra kwarta. Gugma! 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 Pero lain man akon friendship. Yes, friendship. Ang akon parking ato pa to sa pinakapunta, mga 2 ka kilometro. Daw hindi kuya kasulod, ayawan kuya adjust, gapanagitlon kuya. Sala mo na kay na late ka. Palihog lang, malabay ko, kay maimse, pakoto kay Mayor Bing, oh. Okay lang, kakitanon ka man kagabanaag Oo. man ng diamante mo. Abi mo, hambal pas ang nasugata ko. Santa Claus ka, sir? Hindi. Ano ka, sir? Inang imse. Sige, suguran ta. Di ba la pag technical rehearsal ta friendship kagabi, hambal ta ano ni siya? Kampanya? Hindi! Selebrasyon na niya! Selebrasyon ng isang kadalagan. Correct! 15! 15 kita! Zero sila! Namian, gid ko sang energy. Kita mong pulahan? Pwerte, gid sa. Kag hindi, Pwerte nga pagpalangga. kag hindi na yahakot! Oo. Hakot ka mo, haw? Wala, hindi. Hakot ka mo? Hakot ka mo? Ato, Singgit ang wala ginhakot. Ah! Singgit ang tanan nga nagahigugma. Singgit ang tanan nga binayaan. Singgit ang nagahulat lablab sa bunga gabi. padugayon, tapa kay selebrasyon, maniti obra na da kay late ka. Okay, ako naman ang ma-adjust. Okay. May ara kita, isa ka performer friendship. Yes. Siyempre, kayo na, bala dapat ari ka, di kayo nag-dance-dance na kami, kayo nag-sing-sing, di bala? Mabawi lang ko karon. Te, padayunon ta, si sinong performer ta friendship? Itago ta sa sangalan nga, Rebecca! Rebecca! Mayong gabi! Hindi ko yung artista, ha? Ari di yung mga artista, tao? Yes, Nay? Mayong gabi?
Oo, sige. Mayang gabi, Bacolod! 15-0 sa maabot ng eleksyon! Kaya? Kaya! Dahil kaya, DJ Music, okay na? Okay na. If you know the song, you can sing with me. Here you go. They say, oh my God, I see the way you shine. Hey. Take my hands, my dear, and place them both in mine. You know you saw me there while I was passing by. But you Hindi lang kita magambal figures, pero lantawan nyo na sa Facebook. Lantawan nyo na sa Facebook kung ano kadamo sa mga tao, ano kadamo sa pulahan nga nagkadto dire sa lugar. Ako yan, Toto Mark. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang isa ka Sige, balikan nato ng remote. Standby. Muay ka man ng experience, paano ka makahambal, paano ka maka-inspire, paano ka makamotivate. Kita naghaling kita sa dalong gid mismo, ang tinakalabot kita dire. So, may ara kita sa experience kung nag-struggle ka, gagawa siya naturally siya. To motivate our young people, to inspire them. And papatihon natin sila nga kinalabot yun kalabot man nila. Nga kung struggle ka mo subong, pabudlay sa inyo sitwasyon subong, nakatabog na siya. Hindi lang sa inyo, sa tanan, kag sa kadamaan man. But ang isa ka butang sigurado gid ko, ma-share gid sa mga young people natin subong, nga ang ako para niya gina-share mag-speaker ko is dapat mapisan ka. Plus, may pagtuo ka. Ang basihan sa kabuhi, hindi man niya kung ano ka subong kung ano ka kabudlay subong, kung ano ka pigado subong, kung ano struggle subong. Ang mga basihan sa kabuhi, kung mga ano ka sa ulit. So, pisan, paninguha, plus pagtuogid sa Ginoo. Inayaw 100% nga assurance nga tagit sa inyo. Once may faith ka, parisan mo sa insakto nga trabaho, masakit mo. Numero 29 sa balota, Israel Salanga! Ising Salanga, ibalik sa kotseo. Ising Salanga, na kumatulan. Okay na guro, kay 5 minutes lang ni. Mayong gabi, Bacolod! Masaot mo ko tani, kag magtumbling, gani ba si magligid yung adog asul. Salamat, huwag ko kabalo, sino nag-prepare. Bago lang ko nagbabalo sa akong manghot si mama, gali ang iloy ko. Ano to siya, nag-pulo fireworks sa likod, no? Anyway, subong nga gabi limitado, ang amon nga oras diri subong. So, 3 lang kapunto ang gusto ko ibilin sa inyo. 3 lang ka mensahe kaya ginapatutok sa ako ni Mayor Bing ang aton mga pamatanon. Pero antes sina, allow me to acknowledge ang aton Big 3 subong nga gabi. Sugdan ko sa aton mapisan. Syado ka generous, amay namon sa konseho, nagatrabaho beyond sa function as Vice Mayor. Palanggaan namon tanan sa konseho. Vice Mayor El Cid Pamilaran. Ang ato niya congressman, originally, hindi siya part sa Grupo Progreso. Pero ari siya nag-unong sa Grupo Progreso. Very humble, very sincere, Congressman Dan Atayde. Kag siyempre, ang aton nga mayor, nga ginaimo ko siya,
nga example sa isa ka amay sang panimalay. Iyagin patindugan balay, kita tanan. Ang aton tatay nagpatindog balay, iyagin patahom, iyagin pabakod, iyagin pastable. Subong at lagko na ta, kagtahom ng aton balay, hindi ta pasugtan niya pagwaon ta siya. Ay kung wala sa iya, waay nangin matahom ang aton puluyan. Ang amay sa syudad sang Bacolod, Mayor Bing Leonardia. 3 minutes na lang, ginaisip ko akong time. 3 lang ka mensahe. Number 1, mensahe sang pagpasalamat. Why ko kay Chindi kundiin gahalin ang inyo suporta, ang inyo pagpalangga, ang inyo pulabugtaw, from the bottom of our hearts, pulahan, madamo nga salamat. Ikaduwa, 3 lang na eh. Ikaduwa, commitment. Commitment. Kung na-recall nyo, last election, there is a stage. Ang hambal ni Ising Salanga, mga Iloy, mga amay, putangan nyo man ko sa inyo nga suportahan ay. Kulang kita resources that time. Why kita pangalan? Hamba ko sa inyo, putangan nyo ko anay. Kaya kung patagun nyo ko, servisyohan nyo kamo todo. Pagdaog ko, nag-pandemic. Si Ising Salanga, nagtubang sang risgo. Ginrisgo ang aton kabuhi. Sang ang bilog na Bacolod, hindi makagwa. Tungod damog ka kapatay, tungod damog ka positive. Si Ising Salanga, nagpulaw bugtaw. I love you. Nagpulaw bugtaw as frontliner sa mga OFW. Why ko nanugid sa inyo tanan? Pero grabe man ang fear sa akong heart. Ang akong best friend, ang akong staff, nga upo yung sugatulong na patay. Gisakripisyong kabuhiya. Hindi mo nakahapos, mga frontliner. Pero nga, gintindugan ko ang tanan niya risgo. Tungod amo na ang ginpromise ko sa inyo. Commitment. Hambal ko, kung buligan nyo si Ising Salanga, mas rebisyo ko todo. Sang chimpong nahadlok na tangtanan, kulubaan sa pandemic, sa inyo ko nagkuha kusog. Because ginpautang nyo ko sa inyo suporta. Last, gusto ko ihamba sa inyo diri subong. Timing. Kabataan, pamati. Young people, nugay dali sa mga butang-butang sa kalibutan. Kadwa ko na perde. Namangkot sa Ginoo, Lord, gusto ko man lang magserbisyo, ay mugyunatag sa akon ba? Perde ko kadwa. Ulat sang iya nga timing. Kinipadaog ako, kami purpose gali. Kaya matubang ta sa pandemic, kaya mabulig ta sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Young people, bagong henerasyon, pamati. God doesn't make mistakes. Ang iya timing perfect. Sulat ka mo sa inyo nga chimpo. Kaya ang tanan niya kayuhan maabot sa inyo kung gahulat ka mo sang chimpo sang Ginoo. Tribo Pulahan, kung inyo liwat tagaan kay gayunan si Ising Salanga, kung ginrisgo kong kabuhi ko sa pandemic, way rason niya marisgo ta subong sa ngalan sang serbisyo publiko. 29 sa balota, Ising Salanga. Ising Salanga, Ising Salanga, ibalik sa kotseyo. Ising Salanga, na pumatulan, nagawa sa isa ko. Ising Salanga. Ang Bing Office, Ginkri Arena, nakita ni Mayor Bing samtang galibot siya sa kadamo gid sang kinahanglan medikal, ban hospital, way bayad. So ina nga mga bulig available sa mga taga Bacolod. Why kita da gapili? Amo na sin ko hindi natuod nga siling ginapili nga hindi kapulahan mo itong serbisyuhan. Why kita gapili? Pagsambal gid ni Mayor sa akon mahal, hindi ka gid magpili. Basta buligi lang ang tao gakinanglan bulig. Amo nang marching order kag hambal ni Mayor sa akon. Ako si Marlon Solidong, nagserbisyo nga way sang sweldo dira sa Bing Office. Kagkaroon, nagatanyag naman ako liwat sang akon to galingon, kag akon ginapangako, na kung inyo ako updan, hindi ko kamo pagpakawian. Just give me just one chance, this opportunity. Kaya pakita ko sa inyo kung anong mahimo naton sa inyo. Kag hindi ko maghimo sa isa kabutang, nga pila ka adlaw, iga kahuya o kung iginulson yung nga nagbulig ka mo kay Marlon Solidong. Ang aton dason na konsihal, veteran radio broadcaster and media consultant. Head ni siya sang Bing Office, bulig ini nga gugma. The current administration's flagship program that provide free medical, educational, and burial assistance sa tanan nga pumuluyo sang Bacolod. Ang pinakatahom nga pamatasan ni Sir Marlon
amo ang no retreat, no surrender nga attitude. Kag because ang no retreat, no surrender niyang attitude, amo ina ang naga-reflect nga loyalty sa iya pagkatawo para sa grupo Progreso. Ang nakilalaan kag ang bantog nga tigbatas sang grupo Progreso, numero 31 sa aton balota, Marlon Solidom! Mapisingkad, mapinuligo, sinsirong na serbisyo ang iya ipatigayo, gani hindi na magduwa-duwa sa eleksyon. Madamo gid nga salamat sa itong maalwan nga pagpakilala. Respetado nga syudadano kag tigbatas nga ari diri nagapatunog sa sining maragtason kag makasaysayan nga pagtipon, isa ka mapula nga gabi sa inyong tanan, way kita da! Hindi ko maintindihan ang akong ginabatsyag sining nga gabi. Kapito na ko nanaog kag nangihi kay ginabusisaw ako. Siguro amo ning balatyagon kung manugdaog ka na. Kalima ako nagdalagan, kalima man ako nga perde, apang wala gid ako gingkulbaan. Apang subong nga gabi, ginakulbaan ako, kay madaog na ako. Solidom! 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 Madamo nga salamat! Sang tinaligdan ng eleksyon, nagtingwa ka mo nga ko itibong kagimoon konsihal. Apang kita nakatipaslong, wala ako ging palad. Apang pagkatapos eleksyon, wala ako nanago. Ging atubang ka mo, kakaron, akon isiling sa inyo, pating nagapamati sa radyo, 3 ka tuig, nagserbisyo ako sa inyo, wala ko kamuging paslaw, 3 ka tuig, wala sang sweldo. Kung makitaan kong inyo lawong sa sining nga gabi, ang tanan ko nga kalapyo, ang tanan ko nga mga balhas nga nagtulo sang tinaligdan nga sobra 40 diyas nga pagbalighot ko sang syudad sang Bacolod, daw nadula, daw nagbalik ang kalag ko sa akon lawas. Siling nila, si Marlon Solidom, hindi magdaog kay wala kwarta. Apang ipakita naton sa ila nga sa Mayo 9, ang tigbatas nga pigado sa bulig ninyo manging konsihal sang syudad sang Bacolod. Ang siringila, si Marlon Solidom, hindi gid makadaog kay may sumpa sa iya. Gani sa Mayo 9, aton pugtuon ang sumpa sang kaperdihan. Ara na nagkaguop ang langit. Nagapasalamat ako sa konkopdanan kay sa ila diskurso, ginaimpo nila ko, kay luyagin nila magdaog ako. Si Attorney Councilor Baribar, sa iya intablado, ginatipong ako. Attorney Novero, labi na gid si Konsihal Dindo Ramos, ang 3 kabogado nga luyag nila makitaan si Marlon Solidom nga magkonsihal. Kabalo ka mo, karon ko lang ng yambal, sa radyo siguro ging hambal ko. 15 anyos, ging tago ko ang akon barong Tagalog. Sa baol, kaya mo lang akon suksukon kung magkonsihal ako. Ginatagip-tipan na ang akon barong sang hulat sa akon. Sa Mayo 9, ako na masuksok ang akon barong Tagalog. Nagapasalamat ako kay Mayor Bing nga nagbaton sa akon nga nagsalig sa Grupo Progreso, kay Vice LC nga nagatumbok sa akon, kay luyag naman magkonsihal ako. Kung ako magkonsihal, ang akon ihatag sa inyo patas nga serbisyo. Wala pula,
way puti, serbisyuan ko kamo tanan. Kay kapati si Marlon Solidom, nga ang kwarta sang tao, ibalik sa tao. Sa karapusan, 15-0 kita, why wicket, why rawit, halin sa congressman, Danatayde, Mayor Bing, Vice Elcid, Marlon Solidom, tigbatas, nagaungas, apang gimakas, nagapangaraskas, sa inyo karon, gayo makangkas. Madamo nga salamat, Marlon Solidom, no retreat, no surrender. Mapising ka, mapinuligo, sinsirong na serbisyo ang iya ipatigayo. Gani hindi na magduwa-duwa sa eleksyon, no retreat, no surrender. Kay Marlon Solido, problema mo solusyonan kay Marlon Solido. Tatakbo ka para sa tanan kay Marlon Solido. Bustad ang pigado. Nan, sigurado nako madaog ka kay ikaw lang yang konsehal nga dauguban. Daguoban. Tama? Sinyales na madaog ka na gid tigbatas. Maratrat na ganing imong habayo. Solidom! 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 Nami ako sang posing, friend. Hindi mo kaya, Hindi friend. okay, re. Hindi mo kaya. Gaipit akong buyon. Labay man ako, ulo ko na nakita. Ano ni so? Kabit-kabit. Yara man, Patas okay. lang, di ba? Ginapasalig ta ka, wala may napatay nga manok o kung ano man nga pispes sa paghimo Bulbol sa na sa sang pikak. Uy, hindi, wala. Nanamian ko kay kadamo sa imo bulbol sa bunga gabi. Actually, ma-t-shirt nang Ang iko dapat. panawag ko sa imo, bulbulanan Bulbulanon. nga MC. Okay. Friendship, pagapadayon naton. Padayon naton. Ipakilala ta ka sa isa ka public servant nga antes pa man siya nagsulod sa politika, ba wala na yung untat sa pagserbisyo sa komunidad. Hindi lang dire, kundi sa nagkalain-lain nga bahin sang Western Visayas. Kag pabalon ta ka friendship. Ano? Wala labot nga doktor siya. Chismoso ka ba lang? Nurse pagid na siya, pareho kami. Nurse ka man? Oo, registered nurse. Pareho ka mo gapanuslok? Panawag sa iya, boy tuslok. Ako ya, boy microphone, kay ga MC ko. Pareho ta. Pareho ta. Okay? Boy tuslok ang tawag sa iya sa Grupo Progreso. Tungod, kabalo ka mo nga Masobra. 100,000 man lang ang gintuslok ya. Oh! Bakunahan kontra COVID-19. Nangin pandemic heroes ang Bacolod, hindi pa siya opisyal. At the height of the pandemic, wala nagbiya sa luyo ni Mayor Bing, nagpatay-patay, nagputoy-putoy, hasta subong nagapulaw, kag bisan diin magkadto, bisan sa CR, may ice bucket, kag may bakuna. Kag may injection. Nan, kay kung si sinong malabyan niya nga hindi bakunado, bakunahan niya. Siya ang deputy sang Emergency Operations Center Task Force. Wala nagauntat ang baba, pero may substance sa kada tikab. Ang maisog nga nagapangapin sa tumandok nga mayor sang Bacolod, ang tagpamaba sang Grupo Progreso, si Sino Pabi, si Boy Tuslok, Okidok, Doc Chris, Solomon! Una sa tanan, no, kung tawagan ka sang imo nga mayor, sang vice mayor mo, sang city administrator, si Ma'am M, sino ko man hindi nga para magbulik sa imo nga syudad. Labi na gid nga at that time, taas ang ato nga kaso sa COVID. Sincero ginaya nga pag-volunteer nato no sa Emergency Operations Center kasi ato nga vaccination program. Kita ang most livable city, kita ang most competitive city, kita ang most business-friendly city. Natagan pa sang seal of local good governance. Ano pa pangayoon naton? Ano pagid ang ikatlong elemento para tahom-tahom na gid ang Bacolod? Most healthy city. Amo nang kaayong lawan. Ano nga itong plataforma sinadra? Next year, masugod ang hospital sa syudad sa Bacolod. Abi ko gani ang programa na ni Mayor Bing, yung hospital lang, health complex lang iyang plantaw para one-stop shop para sa ikayong lawas. Ikayong lawas, edukasyon, ekonomiya. Perfect. Amo na ang progreso nga ginaabante sa Grupo Progreso. Let's celebrate life, let's be happy, and that's what being Bacolod is. Okidok! Doc Chris! Sorongon! Ang ito, Doc Chris po, tampad
Mayong gabi sa inyo nga tanan. Sang kinalantaw ko nga kon nga video do luha man ta mayor. Kay nga sa tutod lang daw wala ko ginalantaw ang lawas ko subong nga matubang sa inyo kag mapadayonon ang serbisyo sa Mayo 9 Patagonta Grupo Progreso! 15-0! Kabalo ka mo, subong nga adlaw, makasaysayan sa syudad sa Bacolod, sa madamo nga rason. Una, amo ni ang una nga eleksyon nga may pandemya pero nagabaha tribo pulan! Ikaduwa nga rason nga makasaysayan ini, kay amo ni nga eleksyon na witness ta, hindi lang ang pinakalaba nga karaban na witness sa subong adlaw, pinakalaba nga marcha! Nan, nagadaguob. Ikatlo nga rason nga makasaysayan ining adlaw, kay subong nga adlaw, siguraduhon ta nga sa maragtas sang politika sang syudad sang Bacolod, aton padagon sa ikatlo nga beses ang Vice Mayor sang syudad sang Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Ikaapat nga rason nga maragtason ng gabi ngayon kaya mo maning adlaw, siguraduhon ta, padagon ta ang isa ka LGBT councilor para sa syudad sa Bacolod. Ikalima nga rason, sa amoni nga adlaw, siguraduhon ta, bago na ang mapungko nga congressman sa syudad sa Bacolod. Si Congressman Dan Atayde! Kag, amo mani nga gabi, kung sa 2019, napadaog ta 14-1, subong nga gabi, sigurado na sa history, 15! 15 kita, ano sila? Rason pa nga maragtaso ng gabi nga di. Kay siguradoon ta nga the longest serving mayor sa syudad sa Bacolod. Padagon ta sa gihapon si Mayor Bing Leonardia. Kag-ari pa, amo ni pinaka-importante. Sa gabi nga ni, padag-on taman, kagbutangan, sang doktor sa konseho! Ari pa, subong nga gabi, kinasiguro naton, ngang mensahe, puno sang gugma, natapos ng eleksyon, aton tandaan, ang Grupo Progreso, wala gid na muyayaw. Ang Grupo Progreso, wala na numboy. Ang Grupo Progreso, wala nagbinutig. Ang Grupo Progreso, wala nagpatalang. Kag, ang Grupo Progreso, wala ng paog na magsalapit sa tanan. Sa katapusan, ang mensahe ni Dr. Sorongon sa duwa ka tuig nga pandemya, updanay kita. Isa kita ka volunteer, nagbira-bira, nagpatay-patay obra para masiguro nga salbar kamutanan. Gabay pa, buligan niyo si Dr. Sorongon nga makapungko kag makabulig gihapon sa inyo. Ano gani number ko? Number? 32! Number? 32! Number? 32!
22! Mayor, sigurado na 15! 0! 15! 0! 15! 0! Grupo! Progreso! Grupo! Progreso! Grupo! Progreso! Sa inyo tanan, salamat, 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 gid! Gusto tangkad sa serbisyo aton nga kandidato sa konseho sa maabot iboto sa balota mo. Okay, Councilor Salanga, anong Sige, 22 minutos. Nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi rin sa ato sa ring pagpangalaka. Dugangan, tiniro ginugay, Councilor Reniceto Novero. Maghahambal pa no, sa bansang Pope John Paul II Tower ang meeting de avance sa Grupo Progreso. Kadares pa, no? Congressman Dan Atayre, Congressional Candidate Dan Atayre, Mayor Bing Nardian, Vice Mayor LC Familiaran. Magabalik kita pagkatapos ni. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatian. Masami nga tinluan ang earphones sa headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. 4 to 2007. Lainay kami to partido ni Mayor Beng. Kontra na kami, Mayor ko to si John. But he knew how to convince me. He knew how to explain the necessity of this. Damo kasan na payo kay Beng. Included na sa ako. Sa Kaloy sa Malang Langit, na-dismiss na ng kaso. The government center stood. It now stands still. And it is one of the most beauteous governmental structure of this photograph. Now, siling nila, hindi mabayaran. Let me tell you this. This year, 2022, mabayaran na completely ang tanan nga nautang sang siyudad sa Bacolod for the construction of the Bacolod. Impas na siya. Alin sang una, nagaproblema man ta sang pagpaeskwela sa natong kabataan. Mayor Bing envisioned this, and then he talked to me and said, ne, mahimot eskwelahan for the poor. And so, he tasked me to draw up an ordinance. We debated that in the City Council. We won by 1 vote. Bacolod City College was born. And now, about nearly 13,000 graduates already came forth from Bacolod. I have one prayer. I pray that we will be indeed responsible and intelligent in casting our vote in the forthcoming election. Author sang ordinansa nga nagtukod sang Bacolod City College. Author man sang resolusyon nga nagbutang sang school nurse sa kada pampubliko nga eskwelahan sa Bacolod. Author sang ordinansa nga nagtukod sang Cooperative and Livelihood Development Office sang syudad. Author sang ordinansa nga naghatag emergency power kay Mayor Bing sa pagmanage kung dumalas ang pandemya o kung pagdumalas ang pandemya sa Bacolod. Kampiyon sa mga manunudlo kag sang edukasyon. Siyempre, siya man ang nangin #1 konsehal sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon. Anay Vice Mayor sang Bacolod kag nangin presidente sang tanan nga Vice Mayors sang Negros Occidental. Tampad sa pag-alagad kag seryoso sa serbisyo ang aton abogado. Alagad kag abyan sa konseho. Number 23 sa aton mga balota. Konsehal Attorney Renecito Enoy Novero. Enoy Novero ating amigo. Enoy Novero! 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 Maraming salamat kay Diyos, men. Mayang gabi, pinalangga ko nga Bacolod.
Mayong gabi, Grupo Progreso. Mayong gabi. Una sa tanan, madamong salamat sa aton mahal nga Dios sa favorable nga panahon para sa aton tanan. Ikaduha, madamo nga salamat sa aton pamuluyong bakulodnon kay sa bilog nga kampanya naton nangin maalwan kamo sa pagbaton sa amon nga Grupo Progreso, sa amon pagpanuktok sa inyo balay, sa amon pagkumusta sa inyo sa dalan, sa amon pag-istorbo sa inyo pagtanaw sang telebisyon. Madamo nga salamat kay bisan pagani ginapaimpon nyo si Konsehal Novero magkaon sang inyo mga dukot sa inyo lamesa. Salamat nga madamo. Kag salamat nga madamo sa Grupo Progreso nga wala nagakatak-an magsuporta sang inyo mga kandidato. Kapoy kami adlaw-adlaw. Magrally sa gabi. Daw matulog na lang gilayon. Apang kumakitan kamo namon. Mabatian ang inyo singgitan. Nagapalagyo ang kalapyo. Kag nagabalik ang kasidla sa lawas kag sa dughan. Karong nga gabi, tugutin niyo ako sa pagsaysay, yutay lamang nga panahon. Nanungod sa aton mga kandidato, suguran ko sa aton vice alkalde. Pwede? Gusto ko ni himuon, kay kabalo si Konsehal Novero nga kadamo kapalamati sa aton sa bunga gabi. Nagapamati sa radio, nagapamati kang nagatanaw sa social media, kag nagapamati dire na yun sa hilit-hilit, bisan hindi makitaan. Ang aton Vice Mayor, kilala ko dugay na gid. Isa kami sini kasimbahan, kag nangin miyembro man sang Board of Deacons and Board of Trustees sang Bacolod Evangelical Church, matutom nga miyembro sang Iglesia, kagalagad sang mahal nga Ginoo, nangin kagawad sang barangay, nangin kapitan madugay nga tinion, nangin chairman, anangin manager sang Negros Navigation Company, kag nangin numero 1 nga konsehal, 2 ka beses, nangin vice mayor, 2 ka beses, kag mangin vice mayor liwat sa sini nga eleksyon. Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang aton nga congressman, may ara ginahaboyan siya sang isyu, nga luyag ko lang klaruhon subong nga gabi. Kay himuan ang ako nabiyan, nga estranghero sa Bacolod. Siguro kamutanan wala kay balos sini, nga madugay na, si Kong Danatayde, kag si Atty. Novero magamiguhay. Naibaluan nyo siguro, nga si Atty. Novero, abogado sa Bredco. Kag ni Atty. Palangka. Kag iniyang Bredco, amo niyang nagtuga sining reclamation area. Kabalo ka mo na? Na ano pa, mayara kita nga SM. Kag amo man ini nagpatukod sa aton dira puerto sa Baybayon. Ang Bredco, si Atty. Novero nagakalipay. Nga bahin siya sang proyekto nga naghatag dako nga benepisyo sa dakpanwa sang Bacolod bilang legal counsel, legal consultant sang Bredco. Ang wala niyo maibaluan nga si Congressman Dan Atayde, business consultant sang Bredco sa malawig nga panahon. Ang buot silingon ni Konsehal Novero, kung dako ang benepisyo nga nahatag sang korporasyon sang Bredco sa Bacolod, dako ang bahin ni Kong Dan Atayde sa sina nga benepisyo. Ginsuguran niya, bisan wala pa sa politika, idolong mo, idolong ko sa Kongreso si Kong Dan Atayde, sugpunan niya
ang iya ginsuguran. Pagsugod sang aton kampanya, kag tub-tub subong, Attorney Novero has always been consistent nga ang ini nga eleksyon isa ka contest sa tunga sang pangako lamang kag sang nakahimo na between a promise only and an excellent performance. Si Attorney Novero bilang abogado, mahilig mangita ebidensya. Kung pangako pa lang, ano na ginasinggitan nyo da? I love you. I love you too. Wow. Sige, tapusong ko na anay ha. Karoon ta malove-love ha. Ang problema sang pangako lamang mga kauturan sa nagapamati manda sa radyo, nagatanaw sa social media, nagapalibo mo ni pinakadamo nga rally sa Dakbanwas sa Bacolod. Sa inyo pagpamati, ang problema sang pangako kay wala gid ebidensya. Agree? Pangako lang na, kahapos magsulat sang pangako. Kapos meron kita nga may nahimo. Agree? Si Mayor Bing, kadamo ebidensya. Kag si Attorney Novero nagapati nga ang Bacolod hindi bungol kag hindi bulag, nga hindi makakita kag hindi makabati sang mga nahimuan ni Mayor Bing Yundadia. Luyag nyo, isa-isaon ko. Hasta tadi karon tungang gabi. Limitado, bala ng chimpo ko. Okay. Unahon ko, por ejemplo, dungan kami ni Mayor Bing Konsihal, 1988, kadyutay lang sang banggad sang Dakbanwas sang Bacolod. We started with about 350 million pesos as a budget. Now, ang siyudad sa Bacolod may budget nga 3,250 million pesos. And I am happy to report that to our former Mayor Joy Valdez. Hindi ako matingala nga sunod nga tuig o kung duha pa ka tuig, pila inday ang ako ng minutos? Pila ang akong ka minutos? 1 minute na lang? Ay sadya ni karon. Kaya pagani kong kahampal. Pidi ko kayo 2 minutes and 3 hours. Ha? Gitagaan mo lang ko 5 minutes? Ha? Okay. Tagaan mo lang ko 5 minutes? Hindi ko ni matapos. Okay. Okay, I love you nga daan diyo. Okay, sige. Okay. O, disigon ta. Ha? Okay, pamati ka mo. Kaya makadamo ka pala mati sa aton sa radyo. Pabation tanis sila. Mga siguro duha ka tuig karon o base na sa nga tuig, ang aton budget mahimo na ni 4 billion pesos. Luyag nyo na. Di kinanglan ang aton mayor sa gihapon, si Mayor. Isilan nyo gani na, hindi takadugang. Kinanglan kung si Mayor Bing, dugang, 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 dugang. Abiliwat, dugang, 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 dugang. Kung hindi si Mayor Bing ang mayor, mabuhin, buhin, buhin, buhin. Dinulag nyo, buhin o dugang? Dapat sino mayor liwat? Okay. Ari pagiday. Pao, alin sang una, wala gid balata di mayor, nga nangin presidente sang tanan, nga mga mayor sang tanan, nga syudad sa Pilipinas, si Mayor Bing lang.
Nang advisor sa presidente, si Mayor Bing lang. Now, the logic is this. If all the city mayors of the entire Republic of the Philippines trusted Mayor Bing, if President Duterte, who was elected by no less than 16 million Filipinos, trusted Mayor Bing, this simply means nga ang bilog nga Bacolod sa gihapon makasalig kay Mayor Bing Leonardia. Naghatag sa aton kolehiyo para sa pigado, may mga graduate subong lapit na 14,000. Naghatag sa aton government center, naghatag sa aton sang katauhayan gikan sa pandemya, nagrisgo sang kabuhi. Naghatag sa aton sang eskwelahan, ang kada public school diri sa Dakbanwa sa Bacolod, base wala ka mo kabalo, My School Nurse proyekto ni Mayor Bing Leonardia. Naghatag sa aton ekonomiya nga tuman ka progresibo, tanan nga mga manggaranon nga negosyante sa bilog nga Pilipinas nagdululugok na sa Bacolod, inabangod believe sa management skills ni Mayor Bing Leonardia. Kung ilisan mo si Mayor Bing, ini nga progreso, mga buhin. Kung sa gihapon, Mayor, dugang. Damo pa nakalinya nga proyekto si Mayor Bing. Nga dapat niya humanon, ginsuguran, dapat niya tapuson. May magtalo sa iya nga hindi tumandok, base hindi ini mahuman. Okay? O, tapuson ko na. Tapuson ko na ni. Okay? Wala na nga ni ko kambal sa kaakon ko galingon. Lipat na ko. Ang luya ko lang ipapalo. Duwa ka tuig nagligad. Nagrisgo si Atty. Novero bala para sa inyo. Ginimo ko ni Mayor Bing head sa quarantine and isolation centers. And we have served no less than 100,000 patients nga Bacolod nun. Libre pagkaon, libre bulong, libre vitamina, libre Biblia. Kag ini nga kabuhi ni Konsehal Novero na risgo na ospital 5 ka adlaw. Elect Novero anew, and I will give you more of myself, and I shall render to you the better than my best. Okay, pang-close. Wala bala ko inugaboy, mangayo ko tani kay Inday Cindy kay na. Kag kay Doc Chris, kalingin ubos na nila. Ang yaboy ko na lang harana, pwede? Pwede? Pwede ko kapangarana? Piniyo dawhon, hindi sa inyo kamot, kundi sa inyo dughan. Okay? Music please. Number 23 sa balota. Ba't may tingog pa ni? Hey, hey! Hey, hey! Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like in Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with songs and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words,
I love you. Love you. I love you. Love you. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with songs and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Hey, I love you. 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 Number 23, Councilor Novero, madamo gid nga salamat. God bless you. Novero ako na amigo, Pinoy Novero ako na bugado, pag mag-alaga Okay, sige. Balikan naman nato na. Dugay-dugay, no? May tatlo pa ka panog hambal. No? Congressional candidate Dan Atayde, re-electionist Vice Mayor Elcid Pamilyaran, and re-electionist Mayor Bing Junior Diaz. Standby. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, Ang pinakatalentado nga bakulod nun, multi-awarded singer sa bilog nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan. Palakpakan naton Charles Kevin Tan! Okay. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sa LCD Familyaran. Okay pa kamuda? Last day ni of our campaign. Sa inyo tanan nga ari dire, sa tanan nga naga pamati sa radio stations, sa tanan nga galantaw Facebook Live, sa tanan nga mga taxi drivers nga ara sa ila salakyan nga pamati. Sa aton, madaog na nga Mayor Bing. Sa aton, madaog na nga Congressman Dan. Sa mga upod ko, nga mga konsyales, mayong gapigid. Wala pa kasugod ang campaign period or filing of certificates of candidacies. Damo na pagtilaw. Pagtilaw kay pandemyata. Pero tanan nga pagtilaw, na hardol tana, lata kamo ginpaslaw. Dogalingin ang ulo ko sa ila. Una nga pagtilaw, test of leadership nga ginatawag. When the good mayor requested me to chair the local IATF without hesitation, ginakseptar ko ang pagtilaw. Sobra 400 ka panimalay ang akon estimate nga akon ginbisitahan. Gin kamusta, gin comfort, nga wala sang kahadlok. Nalabot ta ang level 1 nga status because
sang guidance and leadership ni Mayor Bing. Si Mayor Bing gali tama ka mitikuloso, especially sa detalye. Si Mayor Bing gali isa ka leader nga results-oriented. Amo ina subong nga wala na kamo ga social distancing, kay hindi kamo maglat na nay. Palakpakan naton si Mayor Bing. Ikaduha nga pagtilaw, ang test of sincerity. Halin pagdaog ko konsyal, hasta nga nag-vice mayor ko, wala ta kamo gintalikdan. Serbisyo nga todo-todo. Serbisyo nga eleksyon kag wala eleksyon. Serbisyo nga may pandemya o kon hindi pandemya. Ikatatlo nga pagtilaw, test of loyalty. Pagtilaw pag inganyo nga mag-silos piyak. Wala ko ginbaton. Because hindi ko pagbayaan ang akon mayor nga ginkabig ko abyan. Hindi ko pagbayaan ang grupo Progreso nga nagbutang sa akon Vice Mayor. Kadua ka beses, kag ikatatlo pagid ka beses. Ang katapusan nga pagtilaw, ang test of character. Pagsugod kampanya, ang akon kasumpong nag-organize ang Army of Trolls. Gintamay ako, hindi lang ako, hasta ang pamilya ko, nagubon ang akon kredibilidad kag integridad. May bes nga gusto ko mag-stop down sa iya level. But then ang akon upbringing, ang pagpadako bala, siyang ginikanan, prevailed over my emotions. Wala ko nagpatol. Kabati bala kamo nga na-involve ako sa extortion. Extortion pagpangilkil bala. Sa mga negosyante, kabati kamo. Kabati kamo nga may pamilya ko na involved sa drugs. Amo to siya, nga gusto ko tani mag-stop down. Pero dali lang bala. Hindi ko ka-concentrate sa imo. Nag-prevail ang akon pagpadako sang ginikanan ko sa akon. Nga may hindi bastos, hindi baragal, kag may kahadlok sa Ginoo. Kabalo ako sa nagapamati. May last appeal amo ini. Kay kabalo ako nga kataas siyang akon trust rating. May appeal to those nagapamati nga sakdagon nato ng aton congressman Kong Dan Atayde. Natag mo na sa akong. Patapuso naton si Mayor Bing sa iyay katatlong nga termino. Upod sa 12 ka konsyales ang Grupo Progreso. Daog na ta! Mabuhay si Mayor Bing! Mabuhay si Kong Dan! Mabuhay ang Grupo Progreso! Mabuhay kita tanan! God bless! Mayong gabi!
Okay, sige. Sa nabatan niyo mga kabanan, no? Si Vice Mayor Elcid Familiara magapara-elect sa ikatatlo kagatapusan niya nga termino. Bilang Vice Mayor sang syudad sa Bacolod upod guro sa Grupo Progreso with Mayor Bing Yunadia and Congressional Candidate Dan Atayde. Impoto last 9 ng tagna sa gabi, no? Post kita na for a while. 30 minutes man lang niya. Balik kayo kita dugay-dugay, no? After 30 minutes Rosario lang kita, and then meron pa si Congressional Candidate Dan Atayde and Mayor Bing Nardia, no? Babatian taman karon, no? Diri sa aton sa ringa para tuntunan. Ang inyo lagad Bombo Ponce Espino, standby na sa Santos nga Rosario. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen,
ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kagilubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga anak sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang Iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagapan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yan
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligid sa taknang alas 9 sa gabi. Balik naman kita mga kabombo na sa aton nga coverage sa subong nga gabi sa Meeting the Avance sang Grupo Progreso dito sa Pope John Paul II Tower. Yara na sa piyak na linya. Arena, Ginoon, may 10% na infusion ng kamote flour. So may save, so at least we're helping the local farmer. It's basically economics also in the relocation area. Di raman si Dana Taide can help on basically mga flour mill, local processing foods, mga a bit small manufacturing plant in those areas para may small economics sila. If Cebu can make it, if Manila can make it, if Mindanao can make it, why not Bacolod? Things will happen with that. Ipadayo serbisyo kag progreso. Progreso. Grupo Progreso. Grupo Progreso. Ipadayon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta ang 15-0 padag-on Grupo Progreso. Ipadayon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta ang 15-0 padag-on Grupo Progreso. Sa pagka-mayor sa gihapon, kumandok nga Bacolod nun. Numero 2 sa atong balota, padayon Bilyonardia. Ipadayon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta ang 15-0 padag-on Grupo Progreso. Ang Vice Mayor mamasalikan kay Mayor pinagatimbang. Vice Mayor ta nga nahamutan si Elcid Pamilyaran. Ipadayon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta ang 15-0 padag-on Grupo Progreso. Sa Kongreso, kabuhanon, aton mangindalangpan. Sa progreso nga sige-sige, sa Kongreso dan atayde. Ipadayon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta ang 15-0 padag-on Grupo Progreso. Ipadayon. Yes. Para Congressman Grupo Progreso. Yari na mga agyan ang aton nga pag-autan. Para sa pagka-congressman siya aton nga tistingan. Aton siya nga masalikan. Nani hindi pagkalimtan. Si Dana kay dilang para congressman. Si Dana kay diyang aton diri nga iboto. Si Dana kay ibutang naton sa kongreso. Si Dana kay di mabinuligon nga taho. Kita may progreso. Si Dana kay diyang aton diri nga iboto. Si Dana kay ibutang naton sa kongreso. Ganitanan kita kay Dana kay dinan. May di ka libre nga serbisyo
Serbisyo, programa para sa ikasanyog sa ekonomiya. Yari na mga agyan, ang aton nga pag-augdan. Para sa pagka-congressman siya aton nga tistingan, aton siya nga masaligan. Kani hindi pagkalintan, sida na tayo lang para congressman. Sida na tayo ang aton diri nga iboto, sida na tayo ibutang naton sa kongreso. Sida na tayo mabinuligon nga taho, kita may progreso. Sida na tayo ang aton diri nga iboto, sida na tayo ibutang naton sa kongreso. Ganita na kita, kaita na tayo na. Aksyon na tayo para Congressman. Kabalo ko nga ang tanan nagakalangkag na gid nga mamati sang iya plataporma kag sang iya mensahe. Ladies and gentlemen, siya isa ka businessman nga may tagipusoon para sa pagserbisyo sa pumuluyo sang Bacolod. He dreams of making Bacolod as the logistics capital of the Philippines. Aims to introduce an international standard container port and economic zone that will generate thousands of jobs and open new business opportunities and foreign direct investments. A believer in teachers' education, direct access to medical and health services in the barangays and youth development through sports. Ladies and gentlemen, ang Batang Pierre sang Grupo Progreso. Tribo Pula! Dan ka na ba? Dan ka na ba? Dan ka na ba? Congressman Dan Atayde! Siyudad sang Bacolod. Atayde! Ang ating pag-augdan. Atayde! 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 Numero Atayde! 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 Mayong gabi sa inyo tanan! Mayong gabi! Musta ka mo? Hidlaw na ka mo sa akon? Wow! Hidlaw na gid ko sa inyo bala. Sa likod na, mayong gabi Grupo? 15? Sino? Wow. Sino number 1, Congressman? Number 1? Ano number ko liwat? Liwat? Salamat. Kasi dana tayo pasalamat gid ko tutuod sa aton amay sang syudad, Mayor Bing Lenardia, Vice Mayor Sid Familiaran, kag aton na 12 na konsehal. Salamat gid sa pagpati gid sa akon sa Grupo Progreso na nakasulod gid ko subong sa inyo sa lipusoon. Kagpasalamat manggid ko kay Mayor Joy. Salamat gid, Ma'am Joy. Kagpasalamat man ko sa akong asawa kag bata, ari man di sila. Kag sa bilog na pamilya sa grupo. Si Dana Tayde sa kabatang Pierre. Ano mabulig ni Dana Tayde? Damo gapangita obra. Ang syudad sa Bacolod isa ka progreso na syudad. Why man isla sa syudad sa Bacolod, di ba la? Continuity of progress upod kay Kong Dan. Ibuligan niyo ko? Fight! Go, go, go! Bao, pukaw ta naman. Gutom na ka mo, ay pa. I love you. Oh, I love you. Para sa future ko, tama, kay Mayor Bing ako. Salamat yun. So si Dana Tayde, ang ekonomiya, salamat doon. Ang ekonomiya, ihatag ni Dana Tayde sa inyo sa Bacolod City. Upod sa Grupo Progreso, ang ekonomiya na makabulig sa damo na pamilya. Amo na tawag na continuity of progress. Wow. Ano?
kay Daddy Atayde Amon Boto. Baw, salamat gid. Di mo punta tanan hasta Mayo 9. Ano number ko liwat? Kasi malipat ka mo. Yan. Number? Si Mayor Bing. Vice Mayor Sid. Wow. Mayo gid ba? Ano? Puro I love you. I love you all ano ma'am? So nga ito na ekonomiya, namatag sa Bacolod, damo gid makabulig di kag mabenepisyo. Ang buwas damlag sang Bacolod na makabulig sigid si Dan at tayo di upod ka mo sa akong tanan. Go! Ano na? Wala artista pero all out ang suporta. Correct. Ang artista sa Grupo Progreso si Mayor Bing. Artista ko aw. Si Vice Mayor, artista man? Ang 12 konsehal, artista man? Hindi na kilala artista. Wow. Pasalamat gid ko sa tanan sa pagsuporta ka sa pagpati sa akong dutod. Dako gid na salamat. Of the night tanan. Wow. Salamat gid sa mga leaders, salamat sa mga kapitan, salamat gid sa inyo tanan sa pagsuporta sa akon. Salamat gid. Wow. Ano mas humok? Ang tayo batikulon. Amo na si Atayde, upod sa grupo. Mayo Saka mo. So si Dan Atayde, damo pagidya, mabuligan sa syudad sa Bacolod. Ang ato na Barangay Health Center, butangan niya sa modern medical equipment na dugay na tani na obra sang congressman. Si Dan Atayde, butangan niya na para makabulig sa sinyo tanan. Tamo pa atong mga sektoral na mabuligan sa syudad sa Bacolod, ang atong sektoral sa livelihood na makabulig gid sa maayo gid na buwas damlag para sa ato ng mga mingisda, ato na livelihood para sa mga farmers, kag ato na senior citizens na buligan gid ni Dan Atayde. Ang edukasyon, ipadayon ang scholarship program, dugangan pagid ni Dan Atayde. Ano idukang ni Dan Atayde sa scholarship program? Allowance para sa kabataan. Love you. Sino mas gwapo? Si Arjo o si Dan Atayde? Tuod. Ha? Sapatos ko. Grupo! 15! Number 1 sa balota! Dan Atayde. Wow. Now, tribo, pula. Number 1 choice. Dan! O, do kay hinay na kamusubungaw. Do luya na ako. Luya na gid. Ha? Luya na gid. Pause na gid. Wow. Salamat gid sa inyo tanan sa suporta sa akon. Salamat gid. Basta hindi nyo ko pagbayaan. Of the night hasta Mayo 9. Sino congressman nyo? Ano number niya? Hindi, iya cellphone number, mangkot ko. Ano number niya, liwat? Number? Sa likoda, number? Sa likoda, number? Masigit ko isa ka beses, upod ka mo sa ako na. Okay? Abante! Go, go, go! Wala atrasan. Fight, fight, fight. Oh. Salamat gid sa inyo tanan. Salamat. Kaga, mob the night na tanan. Obdan nyo ko, Bayan 9. Oh. I love you, I love you.
Wala. Tara sa piyak ko. Mayang gabi na, mayang gabi. Mayang gabi. Kasi dana tayo sa tutuod lang gid. Mabinuligon, malimpyo, mapisan, kag hadlok sa Ginoo. Amo na si dana tayo Salamat gid sa inyo tanan sa pagsuporta sa akon kag sa grupo. 15! Sino? Bye-bye. Salamat gid sa inyo tanan. Salamat gid. Wow, thank you, Gid. Salamat. Ano? Salamat, Gid. Hindi ko kinanglang artista, congressman. Dan Atayde palang artista na. Salamat, Gid. Salamat. Pa ako picture. Salamat, Gid. Pa mo na picture. Salamat sa inyo tanan. Basta hindi maglipat. Maya 9. Dan! Number! Abante! Grupo! 15! Mayong gabi sa inyo tanan. Sean Atayde, numero 1 sa balota para Congressman Grupo Progreso. Yari na mga agad ang aton nga pag-autan para sa pagka-congressman siya aton nga tistingan aton siya nga masalihan kani hindi pagkalintan si Tanatay lang para congressman si Tanatay ang aton diri nga iboto si Tanatay ibutang naton sa kongreso si Tanatay di mabinulikon nga taho kita may progreso. Ladies and gentlemen, the Dan Atayde Dancers! Ang aton nga pag-autan para sa pagka-congressman siya aton nga tistingan aton siya nga masaligan kani hindi pagkalintan si Danatay di lang para congressman. Basta la Bizares Idol. Fly high butterfly. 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 Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Bago lang nato na patian si Kong Dan Atayde kagang iya nga plataforma para sa Bacolod. First ato na batian no sa ang plataforma naman ni congressional candidate Dan Atayde sang Grupo Progreso mga kabombo. Demo to na temporaryo magabalik kita no mga kabombo, standby kita para sa iban pa nga mga plataforma man sang aton yung mga kandidato dugay-dugaya kay Mayor Bing Nardia naman kita pagkatapos gid lamang sini. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may hapo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Balik naman kita diri no mga kabombo sa aton nya coverage sang asang ulihina no, pinakaulihin ng meeting de avances ang Grupo Progreso dito sa John Paul II Tower. Yari na no sa piyak na linya ang programa sa Grupo Progreso. Konseho kay Cash Montalvo, ang information technology sang Bacolod sigurado. Gani hindi naton pagkalimtan ang sincero kag may tagipusoon magserbisyo. Cash Montalvo. Siya ang konsehal nga magapadayon sang legasiya, sang amay sang maskara. Bata sang anay mayor Dicoy Montalvo, ang konsehal para sa progreso. Cash Montalvo sa balota nyo. Gani sa Mayo 9, Cash Montalvo kita. Cash Montalvo, ang konsehal ta. 21 sa balota, Montalvo na kita. Councilor Cash Montalvo. Montalvo git kita. Cash Montalvo sa konseho. Gani Bacolod Montalvo kita. Bayan ang legasiya. Montalvo kita. Para sa pag-uswa. Montalvo kita. Bayan ang teknolohiya. Montalvo kita. Para sa progreso. Montalvo kita. Servisyo sigurado. Montalvo kita. 21 sa balota. Montalvo kita. Cash Montalvo. Bacolod sa Mayo 9. Cash Montalvo, ang konsehal ta. 21 sa balota. Montalvo na kita. Montalvo sa konseho. Montalvo git kita. Konsehal Cash Montalvo. Attorney Mayor Evelio Bing Linardia tumandok gitbunag kag nagdako sa syudad sa Bacolod. Nag-eskwela, nag-ubra, nagkapamilya, nagserbisyo sa Bacolod kag padayon nga nagahigugma sa syudad sang Bacolod. Isa kadako nga handom ni Mayor Bing ang makaangkon sang bag-o nga government center para sa Bacolod doon. Handom nga natagaan sang katumanan. Government Center has brought pride and inspiration to our people. This is now an icon of Bacolod. We can bet the most photographed city hall in the country. Sa patag naman sang edukasyon, isa man sang ginapabugal sang administrasyon Linardia ang Bacolod City College Conseriin. Ini ang nagpatapos na sa masobra 13,000 ka mga estudyante kag sa karon gin-recognize sang higher education kag padayon ang pag-develop sang sininga bulutuan. I am so happy to witness the ongoing construction of new buildings here in Bacolod City College. And this means that BCC is really growing, it's really developing. And also I would like to take this opportunity to express my gratitude to the City Mayor, to Mayor Bing, sir. Thank you for allowing this to happen and for making the BCCians' dream come true.
Isa man sa flagship project sa Leonardia Administration amo ang pagpatukod sa isa ka relocation site sa Barangay Vista Alegre nga sa karon ginatawag na nga Progressive Village 1 and 2 nga may kalaparon nga 88 hektaryas. Isa sa pinakalapad nga relocation site sa bilog nga Pilipinas. Karon halos kompleto na ang pasilidad kag madamo na sa mga pumuluyo ang nagapuyo dire. Salamat gid sa Ginoo kay Mayor Beng nga ini pamatuod ini. Hindi tungod sa iya, guro wala kami sang duta nga amo na ginatawag. Naging tinguan tagid nga ang relocation site becomes a top priority kay top priority man sa pumuluyo. Isa man ka programa sang syudad sang Bacolod nga nakabenepisyo ang kadamaan nga pumuluyo amo ang bulig ini nga gugma ug Bing Office. Ginunsar sang 2016 nga tinutuyo ang paghatag sang pinansyal, medical, hospital kag burial assistance sa mga Bacolodon. Pasalamat kay Mayor Bing sa pagbulig sa amon para may iba ka lang ko sang bulong ko sa high blood. Hindi gina salamat pagkalimutan. Ipakita ko din sa inyo nga may minura si Mayor Bing. Buligan niya gid ka, bisan pa nga mga previous nga mga mayor nga in times of epidemic, ara siya on top of the situation, si Mayor Bing. Amo na namian ko, he is a good leader, he is prepared. Ginatinguan namon nga mabalik sa pumuluyo ang mga kinanlano nila. So kung makita ko nga happy sila, happy ako na. Sa tiyo naman sang pandemya ang Bacolod lang diri sa Negros ang nakabadson sang duha ka tranche sang Social Amelioration Program o kung SAP gikan sa national government. Si Mayor Bing mismo ang nag-apila kay Presidente Duterte nga dalo ng Bacolod sa ikaduha nga tranche ang SAP. Kinatagan kita second tranche and we are one of the very few nga nakakuha 2 tranches to 12,000 ang nakuha sa aton pumuluyo unlike the others. Tungod sini nga mga programa, ginkilala kag ginpasidunggan ang syudad sang Bacolod amo man si Mayor Evelio Bing Leonardia. Kag iniman ang nagbutang sa mapa sa Bacolod sa bugos nga Pilipinas. Madamo pa sa mga benepisyo kag proyekto ang ginpatuman kag igapatuman pa sang matuod nga tumandok sa syudad sa Bacolod Mayor Evelio Bing Leonardia. Tungod sa himpit nga gugma nga ginapakita sang Bacolod noon kay Mayor Evelio Bing Leonardia, todo ang suporta kag pagpalangga nga ginabalik sang amay sang syudad. Gani ini naman ang tion para itibok ang kausa sang mga tumandok na Bacolod noon. Ulahan aton ipakita ang aton puwersa. Ipadayon ang serbisyo kag progreso nga mayara sang gugma. Ipadayon ang progreso upod kay Mayor Bing Leonardia. Upod sa Grupo Progreso. Mayor Bing sa gihapon! Ang Bacolod! Fight! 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 Sa sining nga tion, kay ara na, lapit na lang gid siya magatubang sa aton tanan kag magsugilanon. May request kita nga gamay. May magasaot antes maghambal ang artista sang Bacolod, ang tumandok nga mayor. Ano gani friendship ang himuon naton? Antes naton pahambalon ang aton pinalangga nga mayor, ma-perform anay ang world famous kag ang world renowned
nga electric mascara dancers. Nan! Pero, mag-aayo kita sa ila Yes. nga i-switch on nila ang flashlights ang ilang mga cameras. Nan, paki-on ang flashlight. Betesting. Patyo naton ang suga. Kag samtang nagasaot karon ng Hala, electric. hasta sa punta, gito yung galing friend. Oh! Sige. Wow, kalapad-lapad. Amat-amaton tabi dim ang suga, Direk. Direk. Kabalo ka mo ano ka-importante ang Mascara Festival? Number 1, ang amay ni Councilor Cash, si Mayor Digoy, nangin amay, di ba? Sang Mascara Festival. Sang amo nga, ay katahom, sang amo nga tion, si Mayor Bing, nagpanguna sa turismo. I love you, Tribo Pula! You should see yourselves tonight! Hindi ko kapati sa makita ko. Wow! Grabe nga suporta. Mayor Bing, you should see them! I-flash na sa video wall direct, pwede? Woo! This is wonderful! Amo ini ang ginatawag nga suporta kag gugma! Gugma! Woo! Woo! Bacolod is red! Ang Bacolod pula! Ipakita sa bilog ng kalibutan! And here, to open up, hindi na actually open up, kaya na pa ito nag-open up, pero para pakalayuhon ng entablado ang ginapabugal sa Bacolod sa bilog ng kalibutan! Electric Mascara Dancers! Ipadayon ang mga serbisyo kag ang progreso sa gihapon. Mayor Bing Leonardia! La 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 Bing Leonardia. La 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 Bing Leonardia. Ipadayon ang serbisyo kag ang progreso. Pamatanon kay Leonardia, kolehiyo libre na matrikula. Senior citizen na Nadia, ang ginasaligan Bing Leonardia. Isan di kita makitaan, mga negosyo panilagan, nagkapakita ang kasakupon, sang nawong sang gobyerno kabakulod nun. La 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 kay Leonardia, ang Bacolod nun nakasuporta. La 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 Leonardia, ang libutla nakaarangka. Inaling nag-abot ang pandemya, ang corona panghalit ang dala. Si Mayor Bing wala nagpatumbaya, para sa Bacolod nun nagtinguha. Na nagkat sa aton nga kalanon, piyan sa aton gutom. COVID-19 ang nangin pagtilaw, sino nagbuli kag sino nagpaslaw. Tugma kag kontrakta sa karon ang sultada. Nang ibabaw ang gugma, Bacolod nun kay Leonardia. Subong panahon nga kita magkupyon sa pangayaw, ipapatyag na to. Kung ano kaliko ng grupo progreso, ang partido sa Bacolod nun. Tugma kakontrakta sa karon ang sultada. Nang ibabaw ang gugma, Bacolod nun kay Leonardia. Siyudad sang Bacolod, para sa Bacolod nun, gani tumando ang akong pagkakon. Sa Bacolod nun may gugma, si Bing Leonardia, ang mayor Bing Leonardia. Ug yun mga Bacolod nun, aton nga itipong
Numero 2 sa balota kay Mayor Bing sa Quiapo. Numero 2, Bing Leonardia. Markahan ta sa balota. Mga bakulod nun siya palangka. Ang serbisyo aton nakita. Ang singgit kag ang ginahugyaw, hindi sa pangayaw. Ano to? Hindi sa pangayaw. Ano to? Hindi sa pangayaw. Ang singgit kag ang ginahugyaw, hindi sa pangayaw. Sa mandok, hindi sa pangayaw. La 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 la, Bing Leonardia. La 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 la, Bing Leonardia. Ipadayon ang serbisyo kag ang progreso. La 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 la, Bing Leonardia. La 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 la, Bing Leonardia. Ipadayon ang serbisyo kag ang progreso. Ipadayon, Mayor Bing! Grabe! Mayor Bing! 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 Wala gid kami kabalo hasta kamo to gali sa SM mo. Mayo lang ginpatay ta ang suga kag nagpasiga tas ng cellphone. Mapapicture ana yung first family sang Bacolod. Ang flashlight O naton pasigahon ni Wat ang flashlight. Pasigahon ta. Wow! Ipadayon ang mga serbisyo kag ang progreso sa gihapon. Mayor Bing Leonardia! Beautiful! Leonardia! La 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 la, Bing Leonardia! Ipadayon ang serbisyo kag ang progreso. Pagpatangon kay Leonardia, kolehiyo libre na matrikula. Senior citizen na nasinadya, ang ginasaligan Bing Leonardia. Bisan di kita makitaan, mga negosyo panilagan, nagkapakita ang kasakuon sang nawong sang gobyerno kabakulod nun. La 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 kay Leonardia, ang bakulod nun nakasuporta. La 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 kay Leonardia, ang ibukla nag-aarang ka. Mayor Bing! Mayor Bing! Mayor Bing! Mayor Bing! Mayor Bing! Mayor Bing! Hindi na sila maguntat ya. Ubuson taning tingog ta. Total ulihin naman lang ni nga gabi isang kampanya. Ipakita naton ang pinakakusog naton nga suporta! Grabe ka mo, Tribo Pula. May drone! Babayaran sa drone! Wey! Woo! Hambal tanan! Hello, drone! Drone! Pa-close up man kami di ay. Sige. I'm sure nakilala nyo na tanan ang aton tumandok nga mayor. Pero mas manami kung ipabugal naton siya. Hindi lang sa taga-probinsya, kundi sa bilog nga kalibutan. Kay ang buot silingon sina, klaro ang hinimuan, klaro ang serbisyo nga ginhatag sa pumuluyo sang Bacolod. Amo ini ang mga ligasiya nga mga proyekto nga nahatag niya
para sa pagtinad sang aton syudad. Go! Kabalo-bala kamo nga sang 1980, ang Mascara Festival, si Mayor Bing is one of the founding members of the Mascara Festival. Grabe ina nga dungog nga ginhatag sa Bacolod para sa bugos nga kalibutan. Isay na ka milestone niya. Yes. Sang 1997, ang Bacolod City College masubra sa 11,000 o kung 11,000 ka estudyante na patapos sa kolehiyo. Grabe nga pagpalangga. Palakpakan! Kagrabe nga pagbulig sa pumuluyo sang Bacolenyo. Sang 2004, ang relocation site nga Phase 1, 30 ka hektaryas nga may ara 1,848 ka mga lote para ina sa pumuluyo sang Bacolod. 2007, gintukod ang slaughterhouse. 2008, ang Bacolod City Government Center nga nagatindog bilang isa ka testamento sang pagpalangga ni Mayor Bing sa taga Bacolod. 2010, relocation site, Phase 2, 58 ka hektarya nga may ara 4,458 ka mga lote. Sang 2012, gintukod ang sanitary landfill. Kag sang 2022, 150 million improvement of 3 public markets. Grabe nga mga benepisyo nga ginhatag para sa pumuluyo sang Bacolod. Hindi matupungan. Hindi na siya kompleto ha. Pila lang tong ginbasa mo. Ang ginbasa ko, kay kung ubuson ko, mga 3 guro kadlaw nga binasahay. Maabtan kita sang deadline sang campaign. Oo. Naproklamar na, ari patayapon galawag sang iya nga mga hinimuan. Sige, so ako yang mapakilala sa iya. Ang aton artista is one of the most awarded city mayors in the Philippines. At hagna? Yes! Elected number 1 councilor in 1988. Claro? Claro! Ranked 7th in the Negros Occidental Real Estate Brokers Exam in 1990. Claro! Elected Vice Mayor in 1992. Claro, Gapon? Puwerte ka, Claro. Served as representative of the Lone District of Bacolod in 2013. Palakpak! Founding chairman of the Mascara Foundation. Ariyakin ang lan gini kusog gini nga woo! Man of the Year awardee. Whoa! In the Asia Leaders Awards in 2019. Di niya tikala, a mainstay in the League of Cities of the Philippines, kag-area ang mapawaw. Lone representative of local government units, friendship, sa diin, in the country, or in the country's legislative, executive, development, advisory council, or LEDAC. Grabe nga dungog. Chalan, the highest consultative and advisory body to President Rodrigo Duterte on economic and development matters. Kung si Councilor Renesito Novero Papahambalon, athag ang plataforma, athag ang performance, hindi puro wakal, hindi puro promisa. Ang nagaisahanon nga artista sang Bacolod, ang nagaisahanon nga nakaintiende sa kinahanglan sang Bacolod nun, kay hindi siya pangayaw. So galawan nato ng tumandok ka mayor kasi Mayor Bing Leonardia! Bing Leonardia, iba na yun ang serbisyo kag ang progreso. Ang matanon kay Leonardia, kolehiyo libre na matrikula, senior citizen taga Sinadya, ang ginasaligan Bing Leonardia. Gaano ka mo, de?
May ano dire? Siling may rally dire. Siling meeting di abanse dire. Hindi man ni meeting di abanse. Hindi niya meeting di abanse. Victory Party na ini! Agree or disagree? Woo! Woo! Ano sa banta nyo? Ano sa banta nyo? Sa masunod nga adlaw, eleksyon na. Sino madaog? Sino madaog? Sino mapirdi? Woo! Woo! Sus. So, hindi ko hasta subong kapati. Hindi kay kun ara sa stage, panulok namon kamuna lang di. Until the time naging patay ang suga kay gipasigan yung cellphone nyo, wala kami kabulong nga may ato pa to. May ato man to. Kag sila ni Vice Mayor, ang iban ara sa parking lot sang SM. Uy, basi dakpon ka mo da. Ara pa ka mo da. Ambing sa punta to sa bat, ambing, whoo! Ara pa ka mo. Woo! Ara man ka mo da sa punta. Tanan tama, whoo! Makabati kontra sa aton malagyom. Nano sa banta nyo? Madaog kita? Sigurado ka mo? Sino mapadaog sa amon? Inaip ko magambal ka mo piho eh. Hindi pa na magtanaw lang ko sa inyo. Itsura nyo. Itsura nyo. Hasta hindi makita, itsura nyo. Daw manog daogid. Madaog kita. Siguraduhon nyo. Fight, fight, fight! Pag-sick ka mo na yung pag-fight ba? Kag ina daw, kaluyan naman sa inyo. Pagbati, fight! Pag-sick na ka mo. Woo! Tinatanaw ka mo namon. Pagmatanon kay Nardia, Colegio Libre na matrikula, Senior Citizen na gasinadya. Hindi na ni meeting di abansi, piyesta na ni. Nardia. Kaya pamiesta na kita, kay daog na kita! Kapulo ka mo, nang nagligad nga mga eleksyon, nagsugod kita kadto diri sa Pope John Paul Tower. Hindi bala? Gina-recollect na mo, ginapaminsar na mo, ang 2016 nga away naton. Pertito kadamo sang pumuluyo nga nagdugok diri. And that was so big, that was historic, that was the biggest crowd ever at that time. And that was the talk of the town for weeks, for months, even for years. Katong tinion 2016 nga nagtipon kita diri, pwerte kadamo tawo. Pero sa buong 2022, that record is broken because the crowd here is even 3 times bigger than it was before! Ang pandemya, ang corona, panghalit ang dala. Kung nagdaog kita sa amo kadamo sa to nga pumuluyo, subong 3 times bigger than what it was before, daog na gid kita! Subong panahon nga kita magkupyon sa pangayaw. Ano sa banta nyo? Daog kita? Sure na ka mo. Kag hindi ko kapati magtulok ng kusinyo, itsura nyo bala? Itsura nyo bala? Doon nakapanyapon,
Manyapon ka mo, wala. Tinga kapag sexy nyo. Masostiner nyo ni hasta buwas. Masostiner nyo ni hasta Domingo. Masostiner nyo ni sa Mayo 9. Ara ka mo sa Mayo 9. Mabuto ka mo. Siguraduhon nyo. Sus. Gagwa kita sa Facebook. Di, magwa sa Facebook, itsura nyo. Makita sang kontra, malagyo. Sus, Maria. Kag basi wala ka mo kabalo, ang radio coverage sini, kompleto. Ang Bombo, ang RMN, ang Action, ang DYRL, ang AF. In other words, ang tanan-tanan nga radio station ga-cover Grupo Progreso. In other words, ang ila coverage zero! Sa napakbukod may ugma, si milyon na. Pagkay gid man mag-zero ang coverage nila kay in the first place, sigurado naman gid ini nga maging 15-0 subong! Your tabi, Lunardia. Sinong 15? Sinong 0? Klaro. Di ba? Kun amo kamo sini. Kamulo kamo ari mga kandidato ta si Vice Mayor, si Kong Consiales na kamulo kamo 45 days ni antes sina matuod sina kakampanya na kadaan. That's why gambal kay inang is si pito ka bulan kalawig-lawig na sini. Lawig-lawig na ni nga kampanya nay. Matuod na kapoy man eh. Di ba? Makapoy man magkampanya. Pero makapoy magkampanya, pero kung abi kada gabi makita na ita abu ka mo sa kadamo. Bisan adlaw election fight. Mapight ka mo? Sigurado ka mo? Fight! Fight! Amo na iya. Fighting spirit. Puro dali lang. Pwede ko anay katamyaw kay Mayor Joy Valdez. Mayor Joy. Pati siya wala. Mayor Joy, salamat gid nga ari ka diha. Palakpakan sa si Mayor Joy. Thank you, gid Mayor Joy. Dako, gid nga bagay nga upod ta na si Mayor Joy. Damo mo rin. Wuhuy! Sagad sa inyo ba? Ambi ko anay, ako nagahuhuhoy, ako nagasunod sa inyo. Okay, kag salamat man, kabulo ko. Thank you, gid Mayor Joy. Ang mga barangay captain, palibot-libot, kaptanaon sa aton, palakpakan ta mga barangay captain sa. Ang mga barangay kagawad. Ang mga kagawad pagid, pinakpakan na pagid. Nagkabulo naman ko mga liderista, coordinators, zone leaders, tanan-tanan. Basta tanan-tanan na. Inabla sila. Kilala nyo naman ang guru. Inabla how? Woo! Okay na sa inyo? Insindihan na mo? Insindihan na mo? Hasta sa kwan. Woo! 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 Sure na ka mo, ha?
Pero lain ini nga piniliay sang sa iban nga piniliay. Kamo maragtason nga nakalatabo. For example, ang pag-umpisa sa ning campaign period March 25. Kadumdum kamo, nag-motorcade kita. And according to the Bitaw, that was the longest motorcade ever in Bacolod City. Correct? And not only that, ang aton katingalahan sa to, kay naglibot kita sa bilog nga Bacolod, kag ang mga pumuluyo naton nga nagwa sa ila panimalay, masyado kadamo. Kag hindi lang madamo, nagalinumpat pa. Naglibot kami sa mga kapurukan, kag sa kabargayan, sa mga rallies, kadamo man sa inyo. Ambi ko anay, matapos ang 45 days, tunaw na kamo. Ambi ko anay, nagjutay na kamo. Ikumpara sa pag-umpisa naton, pero sa amon makita subong, ang madamo nga pumuluyo sa to pag-umpisa, subong, hindi lang nagbaha, nag-anaw na diri sa Pope John Paul. All the more nga nagapati ako, nga kung ara kamo man ang nagpadaog sa Grupo Progreso sa nagliligad nga piniliay, sa Mayo 9 sa masunod nga adlaw, sa liwat, ang Grupo Progreso will claim victory in Bacolod City. Pero dos sa balota kay Mayor Bing sa gyapon. Okay, sadya na ta. Pero let us put things also in perspective. Butang taman anong mga realidad. Butang taman kung anong nagkakalatabo sa ato. For example, subong nga gabi. Hindi bala ari tadi? Ato man to sila. Hindi bala? Ano ang diferensya sang ila kag sang aton? Sila nagbayad. Parokya ni Edgar. Hindi bala? Sila nagbayad artista. Hindi bala? Kitaya wala. So, Ari kita diri subong sa meeting di Abansi kay tungod gusto naton sa liwat for the final time. Gusto naton maka-insindi ang pumuluyo kung ano ang aton ginadamgo para sa Bacolod. Correct? Gusto naton mahangpan sang Bacolod kung ano bala ang futuro naton sa Bacolod. This is the time to talk about programs and projects and our program of government. So, diri sa aton, ang aton pagkadto diri para sa tinutuyo nga pang gobyerno, panghimanwa, kag pang politika. Okay, kuha nyo? May, hindi man manigar, hindi ba may mga kalingawan man kita? Hindi ba ito ba? Hindi ba? Pero ang kalingawan naton, kumbaga, kung hambalunta, with due respect, paaman lang na ya. Okay? Ang star diriya ang mga kandidato. Correct? Ang primary purpose, ang primary figures here, ang mga kandidato naton. Ang kalingawan, sideline lang na ya. Paaman lang na ya. Hindi bala? Sa pihak nga tinipon-tipon, ang star dito ang parokya ni Edgar. Ang star dito ang mga artista. Ang ilang mga kandidato among paaman. Senior citizen taga sila siya. Correct? If you put that in proper perspective, diyan ang husto nga pagplastas ng pamulitika. Ang artista kung ang mga kandidato. Then mas importante ang artista o kung kandidato. Amo na nga ginapasalamatan ni kamunamon tanan-tanan. Kay bisan wala artista, ari kamo. Bisan wala banda, ari kamo. Nagkadto kamo kay ang inyo tinutuyo para sa futuro sang Bacolod.
Correct? Sus. Man, kabalo ka mo sa ako nasagap ka informasyon. Inabla si Kwan? Inabla? Ang pangayaw, naanad na siya kuno, nga ti, halos man gani nga tinir na to sa lugar ya. Kaya ti, kabalo ka mo may negosyo. Di ba ho? Kabalo ka mo na, wala. So, ang iya opisyo, kaya wala man siya kadto sa iya gidyang natungdan nga obligasyon, mag-abot gani ang eleksyon, dalan niya artista. Dalan niya banda. Daog na siya dayon. Pero, siguro kiti, iban man to yung mga tao, sa lain man to yung lugar. Mahimo ina di sa Bacolod. Pwede ka mo ma-sideline. Kag pwede ka mo nga mag-abot eleksyon, hatagan niya ka mo artista, mabuto na ka mo siya. Ano ka mo, ilintuon? Ano ka mo, manol? Wala pa doon niya eh. Mapainto ka mo? So, kita nyo, klaro? Kag, nakita nyo man ito pag umpisa sinisang campaign period, opening salvo kita, nag-meeting kita, nag-ano sila? Nag-konserto. Di ba? Kag, dito, kag sigurado, subong pagid. Ang mga tao nga nagtambong sa ila, hindi man ganina tanan taga Bacolod. Sigurado? Hindi bala, kabalo man kamusta na? Kapila ka bus ang hinakutay nila? Pila ka truck, pila ka wa? Ano na? Di ba? Pero, sa kadamo-damo nga pumuluyo nga rin diri subong, nakita naton, nakita nyo man, hasta sa video, hindi ba? Mapusta ko, sa kadamo-damo, sa libo-libo, nga pumuluyo nga rin diri subong, nagtambong sini nga meeting di Abansi, masiguro ko nga tanan-tanan nga ari di tumandok sang Bacolod! La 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 la, tiyo la tiya, ang ribula nag-aaral na. Kag! Tumandok! Are, kay hindi bla of the night kita. Therefore, tungod kita ang Grupo Progreso, hindi lang kami nga opisyalis, kundi dala kamo dira. Inop danay kita, kamo ang nagpadaog sa amon. So, it is our collective responsibility to report to the people anong nahimuanta. Okay? Hindi ko na pagpalawigon. Or bisan sa malipot lang, just common sense. Nag-off the night kita 2004. Okay? Nag-off the night kita 2004, tubong 2022. Mamangkot ako sa inyo. Inyo man mismo nakita, kamo man mismo ang testigo, mamangkot ko sa inyo kung ga-accounting kita if this is a time for accountability. Ikumparar ta ambing Bacolod halin sa 2004 kag hasta subong 2020, nag-uswag o kung nag-usmod? Nagdako o kung nagamay? Nag-develop o kung nag-us-us? Hindi ba? Yes. Not only that you see what is physical. Sa pagkinit anay sa 2004, wala pa na SM. Di ba? Wala pa na Wala pa na Di ba? Wala pa Ayala, wala pa Sibulan Master, wala isang Rockwell, wala isang Mega World, wala tanan. Di subong ara na. Di ano? Mayo kon malain. Nag-improve o kon nag-ayuhan din man? Hindi ba? And not only that, come to think about it, kaina, I think it was featured here, ang aton business registrations na increase, and we were called the most competitive city in the Visayas. Perditang Iloilo, perditang Cebu. Di pwede ka mo gani kapalakpak? Oh.
Imagine, perdita pa na sa ranking sila. Perdita man sila in terms ang sa Western Visayas, kitang the best performing LGU in Western Visayas. We are also considered that the Philippine Chamber of Commerce and Industry as the most business-friendly city in the Philippines. Ang budget naton pag-umpisa naton sa 2004, mga 600 million, subong 3.2 billion ng budget ta, which is an indicator of how fast, how big we have grown. And for that matter, we have the biggest city budget all over Western Visayas. Gali ko isa-isay ko pa na tanan-tananti, basi mapuli ka mo. Kaya parang makamaturan na, let's be fair. Let's put things where they are supposed to be. Di, nag-ayuhan ang Bacolod sa pagdumala naton o kung naglain. Nag-improve o kung wala. Nag-develop o kung wala. Di ka klaro man? Di ba? So, amo ni, bantayan ta. Pang-una, ang Bacolod, ordinaryo lang ang binga syudad. Di ba? No, hindi man gid amo sini kadako, hindi amo sini ka-develop, hindi amo sini ka-mangaranon. Di gin sapak kita diri ni pangayaw. Ara man lang siya sa piyak balay, nagsapak na siya sa aton de. Konsinsiro siya be. Subong kay maayo ng Bacolod, tahom ng Bacolod, damo-damo building sa Bacolod, damo-damo trabaho sa Bacolod, kadako na gid sang improvements sa Bacolod. Anay kay nami ng Bacolod, anay kay manggaranon ng Bacolod, agawon niya lang ya. Masugot ka mo sina. Sang pigado ta, wala yaman tan sapak. Anay kay maayo na ta, agawon niya. So, amo na pala, gambal ko sa inyo sa mga rallies. Kita nagtanom, kita nag-ani, kita nagluto, siya ang makaon! Mayo wala na, sugot ka mo sina. Dali lang. Jasmine? Jasmine? Dali lang gid. Yes. Ang video, dali lang, pwede ka mo katanaw sa video. Pamati ka mo ha, kamo mismo kay nakabati na kamo siniguro, pero laing gid nga kamo mismo ang magtanaw, kag kamo mismo magbinag-binag kung anong kahulugan sini. Kay is kamatuoran ini kag kamo mismo magbantay, okay? Mamurarat din mata nyo ha. Tanaw ko mo ha. May ato to? May ato man to? Ito sa likod ya. Ami ko ani matalikod pa ka mo. Di matanaw ko mo da. Oh. Kakita ka mo? Okay. Tanaw ko mo kag pamati kag ka mo word for word ko na maging hambalya. Okay? Okay, mamati tatanan. Direktor. No? What will happen to Albi Benitez being a kingmaker there is a Negros Occidental in case mapirdi ka kay Mayor Bing? Kingmaker? Though There is Negros, Albi Benitez is kingmaker eh. Diba? No? Remember, antes ko nag-decide nga maglagan, damo na kami to plano sa amon nga mga business partners sa akong sa negosyo nga himuon, no? And nauntat la na amo gani it took couple of weeks para mag-decide kay may nag-ayo mo, may nabatsagan ko nga calling diri sa Bacolod, which is why nag-ilis ko sang direksyon, no? So if Bacolod daw sala nga akong nga bati sang calling nila, hindi kalituod kag for one reason hindi ta magdaog, babalik man lang ko to sa akong ginhalinan. So if Bacolod daw sala nga akong nga bati sang calling nila, hindi kalituod kag for one reason hindi ta magdaog, babalik man lang ko to sa akong ginhalinan. So if Bacolod daw sala nga akong nga bati sang calling nila, hindi kalituod kag for one reason hindi ta magdaog, babalik man lang ko to sa akong ginhalinan.
Sige, bisa. Hindi. Nagbisa ko. Kita nyo to? Pagkatapos Nakita sa nyo to? pagbisa ko, sige, picture. Dali lang. Di pa picture na niya pag-igong nga nagaluhod. Hello, karon lang na, yeah. Di, kakita na kamo sa to? Nabatian nyo to? Di, hangpan nyo na ang kahulugan sa to? To say the least, nag-a-admitter siya nga hindi siya taga Bacolod. Hindi bala? Kaya ni ano nga istorya, hindi gid man na siya taga Bacolod. Correct? And most important dito, ang pinaka-importante pagid sa to sa inyo nabatian kag inyo nakitan. Ang kahulugan sang iyaging hambal kay kung sincero siya sa Bacolod, tani inagsabat siya nga kay nakasaylo na ko sa Bacolod, diri na ko matiner, diri na ko maserbisyo, correct? Hindi bala? Ako diri ko natawo sa Bacolod. Diri ko nagdako, diri ko nag-eskwela, diri ko nag-asawa, diri ko nagpundar sang akon nga pamilya. Ni ano ang matabo, hindi ko magalin-halin diri sa syudad sang Bacolod. Ipanayon ang serbisyo kag ang progreso. Di siya mismo nagsiling nga kung hindi siya magdaog, mabalik man ang kuya sa gingalinan ko. Mapuli man ang saglit kay nanay. So may solusyon. May solusyon kita. May solusyon kita. Kung gusto ta nga magbalik siya sa iya ginhalinan, kung gusto ta sa Lunes, Mayo 9, perdihon ta siya sa pinilian! La kayo na correct! Ang Bacolod nun correct! Agree or disagree? Di, himuon nyo na. Perdihon nyo. Sina, papulion ka mo ya? Papulion nyo hindi. Lipot lang. Kay gatulog ko sa inyo, tinapik-tapik na mo. No? Daw nalipat na tagani nga may COVID kita. Hindi bala? No. Ang punto ko mo ni, tungod nga daw nagkanay-kanay na, basi gani malipat nga nag-agita sa isa ka krisis. Pero matuod siya that was the worst, the most serious, the most delikado nga krisis. Okay? So, ging takos kita dira. Kag ang mahambal ko, it was a team effort. Palakpakan ta si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Kay wala pa nakamando ang National IATF, nag-umpisa na kita ya. So, in the course, kadamo-damo sang innovation kag mga ginghimo namon ang EOC chairman si Councilor Imang. Kag nakuha namon volunteer si Dr. Chris Sorongon. Karon sa hindi madugay, isa-isa kung tag isa-isa kung anong ginhimo nila. No, okay. So, ang COVID ginhimo ato sang aton mga kalaban sa politika issue nga daw wala kami may nahimuan. But I can truthfully tell you that we did our best at nagtrabaho kami. Gamitin kami adlaw-adlaw halos. Tag 2 ka oras, 3 ka oras, 4 ka oras, 5 ka oras, tag 8 ka oras ganing meetingay namon. But we just want you to know that. Pero ang punto, amula ni hambal ko sa iyo. Ang Bacolod, isa sang nauna nga batch sang 39 kabilog nga LGU sa bilog nga Pilipinas nga halos 2,000 kabilog. Ang Bacolod napilian sang Malacañang nga nauna
nga ging de-escalate sa alert level number 1. Meaning to say, kung mga eskwelahan ini valedictorian ang Bacolod sa COVID management. Okay na na? At least na-report ko sa inyo, kay may pamati sa aton sa radyo. Nga labi na gid ang mga pumuluyo nga wala ka nakahangop kung ano pang nagkalatabo. Di ba na? So, pero isa ka bagay nga dapat nyo mahibaluan, basta magsigi-sigi lang ining kaimtangan naton sa COVID fight naton. Together with Grupo Progreso, ang mga kandidato, kung pagdag-o nyo kami, kung pilion nyo ako liwat nga maging mayor, ang promesa naman sa inyo, ibalik naton ang Mascara Festival sa Oktubre. Gusto nyo? Okay, come on. Fight! Fight na. Tapos, gusto ko lang mabaluan ninyo nga kung nag-istorya ta kang ina sa pag-uswag sa Bacolod. Pero hindi to solo flight. Hindi to ako nang nagbulig initanan nga mga kaupod ko. Una, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Siya ang nag-chairman sa IATF. Kag si Vice Mayor Pamilyaran, tag-isa-isahon ko na sa bisan sa makadali. Masyado ka-importante sa aton, kag isa ka tawo nga may tinundugan. Gin tawtawan ini siya sang kalaban, gin tawtawan kay inabala. Kabulo naman kamo guro. Siya ging tawtawan iban ang nagtukob. So masaligan tigid kag ayo gid ako, kag sigurado man gid ako nga madaog siya. Palakpakan ta si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Okay? Wrap up. Si Councilor Ang among chairman sang Emergency Operations Center. Kag di buenas kita nga sang pag-abot sang COVID, siya ang city administrator, kag nurse siya, ka-insindi siya. So dako, she is one of the major heroes sang COVID fight naton. Palakpakan si Councilor Ang. Si Councilor Archie Baribar, amuning may pinakadamo nga resolusyon kag ordinansa nga na-file parte sa COVID fight naton. Kag siya man ang nag-oversight committee naton. Palapakan ta si Councilor Archie Baribar. Gusto ko ni isa-isa sila tag isa-isa kay gusto ko mahangpan ninyo nga kinanlanon tani sila, kinanlanon ko ni sila. Hindi man pwede nga ako lang kinanlan ari ni sila. Si Councilor Carl Lopez, kadamo sa iya nga mga suggestions, kag kadamo bisan nadula siya kay ato siya sa Manila pero gabulig siya sa amon. So kag si Councilor Carl Lopez, Carl. Iklaro ko lang si Councilor Carl Lopez, nag-ayo ni siya nga klarohon sa inyo tanan-tanan kay may news, may palaptas ang istorya ngaging hulog siya kuno sa Grupo Progreso. So for the record, Grupo Progreso stands until now for 15-0. So si Carl Lopez is part of Grupo Progreso sa gihapon. Hindi ka mampati sina. Councilor Rene Novero, kaya ina nakasaysay sa makadali, pero one of the most critical responsibilities nga ginhatag sa naton sang atong tion sang COVID kay kinahanglan ta quarantine centers, kag atong quarantine centers nagsugod kita sa 0 pero tungod kay Councilor Novero naglabot 2,000. So kadamo-damo nga trabaho. Palakpakan ta si Councilor Rene Novero. Councilor Cindy Rojas ginghatagan sang responsibilidad matatap sa mga locally stranded individuals. Pila kalibo-libo ang mga tawo nga yato gin-amuma na ni Councilor Cindy Rojas kadako nga contribution. Okay? Councilor Israel Salanga, pag-o nga konsyal pero ang dako nga responsibilidad mag-handle sang OFWs. May mga parinti ka mo nga OFWs? Sobra 16,000 ka OFW ang ging atipan ni Councilor Salanga upod sa risgo nga mag-atubang sa mga nagalabot nga may mga COVID cases.
may COVID nga mga positive. So palakpakan ta si Councilor Israel Salanga. Of course, ang isa pa gid kanang bulig sa aton kay ara siya upod sa amon sa City Hall, nagbulig sa ayuda sa mga biktima kag sa mga may problema during the COVID crisis. Ang isa ka mayor nga nag-contribute sa crisis ngayon to, nag-contribute solusyon si Councilor Marlon Solidom. Marlon Solidom. Tapos ging hulog sa langit, may volunteer kita nga has now on record pinakadamo nga nabakunahan sa siyudad sa Bacolod or sa bilog nga Western Visayas or maybe sa bilog nga Pilipinas, no? Pasalamatan ta ang serbisyo ni Dr. Chris Sorongon. So dili ninyo makita ang Grupo Progreso, may nurse kag may doktor kay tungod may crisis kita sa pandemya. Pero ang sapiyag nga grupo wala gani kasapak. Di ba? Wala sa bungog nila, basta madlagan lang sila. Aton yung suit naton, yung tailor suit naton. Then ang mga kaupod naton nga bago, si Councilor J.R. Diaz, pamaagi sa iya nanay, kag siya mismo sa Bayang Barangay 18, kadako-dako sang contribution nila during the COVID crisis. So Councilor Diaz, outstanding barangay chairman, outstanding SK chairman, dapat ibutang nato na siya sa konseyo. Palakpakan sa si Councilor Diaz. Si Councilor Ed Guillem officially was not part of City Hall, but many times over, he was one of those people nga nag-contribute, nag-amot privately and secretly para mapiyan-piyan ang aton nga mga problema sa COVID. So kadako sang contribution ni Councilor Ed Guillem, halin sa merkado, subong ti masyado na ka-successful. Palakpakan ta kag butuhon ta si Councilor Ed Guillem. Si Councilor Cash Montalvo, kamulo naman kamo, bata ni siya ni Mayor Montalvo, di ba? Kag eksperto ni siya sa technology nga kinahanglan ta para mag-smart city ang Bacolod. Okay? Klaro? So, bisan sa pagpundar na ni Mayor Digoy Montalvo sang Mascara Festival, dako ang aton utang na loob sa kay Mayor Montalvo. Pwede buligan tang anak niya, si Cash Montalvo. Gusto nyo man si Cash? Gusto ka mo Cash? Gusto ka mo Cash? Butuon si Cash eh. Kasan nyo ha? Ang aton nga upod nga maging congressman sa Bacolod, in many ways, on his own, nagbulig man sa COVID crisis. So, but nakita nyo man iya kwalifikasyon, nakita nyo ang dalamguhano niya sa Bacolod, eksperto siya sa peer management, kag port operations, nagambal si Danny Atayde, si Congressman Danny Atayde, nga kung inyo siya butuhon, he will bring the world closer to Bacolod City. So, okay ka mo kay Congressman Atayde? Okay ka mo? Kabulo ka mo, anong hambal ni Congressman Atayde sa amon? Nga isa ka dako nga rason nga nag-inop na kami? Kay siling ni Congressman Danny Atayde, hindi siya kuno magtraidor. Woo! Sino ganing traidor? Kag sinya kuno, hindi siya ingrato. Di, okay na ka mo kay Congressman Danny Atayde? Sino inyo, Congressman? Sino Vice Mayor nyo? Sure na na? Di ang mga konsyalya? Okay na sila? Rapapap. So, kung tanawon ta, ini sila, lain sila mga espesyalidad. Pag deklarar ini namon sa ila, ging hambal ko kuliwat
kung i-consider nyo ang ilang experience, ang ilang credentials, kag ilang track record, we have a perfect combination. No, we have a perfect team. Pinapasalamatan ko, grasya nga sila niyang kaupod naton. Kag on the basis ng akon kay inabalan, kada magtawag konsyal, pinalakpak mga mo. Tudo-tudo palakpak nyo. Ang palakpak nyo na, buto na na. Sigurado na na. Okay. Fights. Okay. So, liwaton ko lang ang hambal kay ina ni Councilor Rene Novero para hapos sa aton. Ang isa ka mayor nga issue sa nga pinilay is performance versus promises. Nahimuan kontra sa pasalig. Di na pasalig na kamo? Mapati ka mo nga may card nga dalon mo sa private hospital, okay ka na dayon? Mapati ka mo sina? Di, nano kita ilintuon? Di, nagpa-picture man kamo nga may number? Nga daw priso? May 5,000 na kamo? May 10,000 kamo? Dami ko magtupa. Tama na, guru? Matupaihan? Kag jutay lang ang pasakayli, ha? Kundi, may program of government kita. Pero, ang sapiak, may ara man sila wala sila yung program of government. Gimbutang lang nila kung anong himuon nila. Makadlaw ka mo kung kabalo ka mo. Ang isa nagpromisa si Pangayaw, nga kuno kun ambi. Ipa-aspalto ya kuno ang mga subdivision sa Bacolod. Wala siya kabalo kung ano kadako na magpaspalto. Kaya compute sang city engineers naton, makustar na tanan 5.5 billion di iyan ang kwaon in 100 days kuno paspalto ya. Pwede na. Suga palagpat lang siya. Wala siya kabalo. Nga hindi na pwede. Hindi naman kamo dapat matingala kung wala siya kabalo kaya hindi siya ganyan kakilala Barker. Kabalo kamos na. Anong Barker? Hindi siya kakilala. Hindi siya kilala. Kaya kilala sa Washcar Boys. Nga hindi siya kakilala sinisila. Kaya hindi man siya taga Bacolod. Kag sila nila kambyuhan kuno kambyuhan. Tanong kalambyuhan diyaw. Ha? Di, kung ibutang ta with due respects sa mga local government units, kung ako Bacolod, kag siya Victorias, ikumparar niya ang ko nag-ano to siya, kag nag-ano man ko di? Di, hindi ba? Diin ka mo mapili sa Bacolod kung sa Victorias. I'm not talking about Bacolod, I'm not Bacolod of Victorias per se. I'm talking about him. Kung ano nahimuan niya. Di ba? So much so, kung may kambyo nga ginapangayo, ang punto sinadra, it must be a change for the better. So, ang dapat matabo, ang Victorias, himuon ta daw Bacolod. Hindi nga ang Bacolod, himuon niya yung Victorias. Correct? You know, we are in the crossroads, in the words of Councilor Archie Baribar. Kay man, kung magsalata sa mga mabuto naton, agwantahon ta na sa masinunod kay ini nga daan nga tawo kag iya sini nga dugo mahilig sa dynasty. Ready na kamo sang kwan? May pakita pagid kami sa inyo. Ready na kamo? Mamati kamo? Ini pamati gid kamo kay ako mamati man ko gani for the first time nga tulid gid nga halin sa video. Okay? One more time, Director. Mati kamo ha? Dayon sa akon ang ginlike ko nga post. Aring ginlike ko nga post to. May ngalan ko ng adjuradoryo, nag-like ko sa post nga na.
Tapos, dra na siya nagsugod sa akon. So against my will, nagluhod ko. Wala pa siya nayawan. Sige, bisa. Nagbisa ko. Pagkatapos sa ito, pag-isa ko, sige, picture. Ipapicture niya pag ko, nga nagaluhod ko, pag nagabisa ko. Hindi na tani, basulit. Ang natabo sa akon, kaging paluhod ko, kaging pabisa ni, kag ipapicturean pa ni Happy. Wala ka mo kung sino na siya? Sa Dorio, isa na ka dungganon nga tao nga residente sa Victorias. Unta may ara-ara ganina. May kapabilidad, may kapasidad, may anyet amutong natabo siya. Ina may kwarta pa na. So nano pagidayhan kung matabo sa pigado. Ina wala pa na akapungko sa puder ang bata yan na. Amo na ina ang pamatasan. Which is a revelation kung ano ang ilayang pagsinalayo sa ilang panimalay mismo. Correct? Di, klaro to? Gusto ko magluhod? Gusto ko paludhon? Di, amo na siguro duhon nyo, kung ambi, hatagan nyo na siya sang kahigayunan nga mag-mayor sa Bacolod. Ang mabulos sa iya, amutong bata. Maluhod kita tanan. So ano ni, balik kita do asyenda kita? Kung asyenda kita, ano kamo? Ano kita? Sakada? Gusto nyo na? Hay. Anyway, tapuson tani. Nag-post na kamo kita tapuson ko na. But this is very important, ha? Ari pa kamo? Hindi ko kita sa likod. Batian nyo ka doon sa likod. May ihambal ko sa inyo. May ikonpisar ko sa inyo. Okay? Sang nag-file ng registration si Benitez sa Bacolod, kundi nag-press release niya, bilyonaryo siya kuno. Bilyonaryo. Kwarta. So, ang ibang nga tao nga nakabati sa to, nagmurarat ng mata. Di ba? Kabuluman ka mas na. May iban nga kilala nyo, naglumpat ganito to. Mga upod ng iban. Nagkailo to. May kilala ka mo, wala? May kilala ka mo? Di ba? Kung ka mo man sa lugar nyo ko, mapaminsar ka man sa Malawig, kung ano ka, kidamo kwarta kunong kontra. Damo kwarta kuno. So, daw nagkuhan man ko nagpaminsar ko sang Malawig. Pero sa dalayon, nalibot ko sa Bacolod, sa Kapurukan, kag sa mga kabaranggayan sa Bacolod, kag subong ang inyo presensya diri, ang inyo entusiasmo diri, ang inyo determinasyon diri nakita namon. Nagdesider na kuya. Nga ni ano nga bilyon, ni ano nga kwarta, basta ara kamo, I will fight for this. Python ko ni. Basta ara kamo, batuan ta ni, malagyo kita, mabato kita. Basta ara kamo, fight. Di ba na? And in conclusion, no, laruan ko lang ni, ang matuod sini, kadamo na sang natabo sa Bacolod, hindi ba? Kadamo na sang improvements, but the truth of the matter is, there is unfinished business. No? May mga butang pa nga ulobrahon kag talapuson naton. Okay? Tulad ang bisang aton ginapaobra nga museum, 260 million. Ang Coliseum, 780 million. Okay? Ang Bacolod City College, gusto ko makita in the next 3 years nga kabay pa mahimo naton universidad. Okay. So I want to preside that as city mayor if given a chance. Then likewise, mapaobra pa kita sa Bacolod City Health Complex. Complex siya, hindi lang hospital. Nga ba yung Bacolod City Health Office, nga may ara sa mga birthing facilities,
may ara sang mga laboratories, hasta dialysis center, kay iban pagid nga mga fasilidad para nga in kaso magbalik may pandemya nga matabo sa uli, preparado na ang Bacolod. So it will be in the complex nagihatag sang Hinsoli family nga 4 hectares dira sa Vista Alegre. Gusto ko maumpisahan kag matapos in the next 3 years. And we would like to give credit or thanks to the Janson family kay nagatag sila sa aton 8.8 hectares nga amumbutangan sang bag-o nga Coliseum kag museum. 8 hectares kag ang bag-o na aton nga terminal. So, in other words, kadamo sa mga growth centers niya butang ta siguraduhon ta kamo nga tinguaon tagid nga ang Bacolod mauswag. In the words of Councilor Novero, dugangan, hindi ba? Okay, kamusta na? So, matigayon lamang kung may 3 pa kita katuig. So, nakita ko that after all this time, nahatag ko na ang tanan ko nga tinion. Upod sa akong asawa nga si Elsa, anak si AJ kag si Cara nga anak namon, ang mapromisa namon sa inyo nga para sa akon, this is a full-time job. Wala na kuya sa iban pa nga handom magserbisyo na lang sa inyo. So, salamat sa inyong pagsalig. Si Bing Leonardia, may mga classmates ko na ari diri subong, kakilala ko na nila. Sino man lang kuya man. Sino man lang ko. But because of you, when you came into my life changed. Diba? Ang inyo pagpalangga sa akon, kabalong asawa ko, kag pagpapalangga sa Grupo Progreso, wala pareho. I love you too. So, amon ipromisa sa inyo, give us your trust and confidence. Give us your vote. And we will give you the best that we can give you. Okay? So, nakita namon, bisan kadamo sang mga challenges kag problema, ang importante, I have given this job my blood, sweat, and tears. But now, I am more determined than ever that the Bacolod noon is worth my blood, sweat, and tears. The Bacolod noon is worth fighting for. Kani, gusto ko upod sa inyo, depensahan tang Bacolod, kaya ang Bacolod para sa taga Bacolod, hindi ba? Masugot ka mo, ipagaw ta sa... Pagaw ta? Masugot ka mo? Ready ka mo? Ready na ako mag-fight? Okay, hinay paham? Ano niyo? Ready na ka mo? Ready? Tanaw ko mo dyan sa... May tawo pa to sa likod? Pwede pa ka mo ka-fight. Masinggit ka mo, fight. Pero magsinggit na fight, alsa ka mo. Okay? Gina-video kita, ha? Ready ka mo? Ready na ka mo? So, sa aton nga konklusyon, klaro na hantang na namon sa inyo. So, ang dako nga issue naton subong is ginggubat kita sa pangayaw. Malagyo kita. Mabato kita. Mapait kita. Singit, fight! Fight! Tunog mo yun, fight! Woo! I'll take you back to the old days, and I will sing the songs. Once you'll all remember, so come on and sing along. Come on, everybody!
necesito una poquita de gracia, una poquita de gracia y otra cosita. Y arriba, arriba y arriba y arriba. Por fin seré, sing it. I'd like to be in America, walking by me in America. Everything's free in America, for us all free in America. Lemon tree, very pretty, and the lemon flower is sweet, but the fruit of the poor lemon is impossible to eat. Lemon tree, very pretty, and the lemon flower is sweet, but the fruit of the poor lemon is impossible to eat. Everybody! Green, green is green, they say, on the far side of the hill. Oh. Green, green, I'm going away to where the grass is greener still. I remember this song, everybody. Woo! This land is your land. This land is my land. From California to the New York Island. From the Redwood Forest to the Gulf Stream wide. This land was made for you and me. Hey! La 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 la. Oh, sing it with it. La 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 la. La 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 la. Hey! All day, all night, yeah. Down by the seaside, sitting sad. Continuity, not change. Anong Ipadayon. Ano imon kaya nga may continuity? No, kaya nga wala rason nga may pabuhon ka di. Kaya ang tanan nagpakuna so many times over. Therefore, Maginambal gina si Ising nga nagtatakid sa akon. Ato na nabatian no, mga kabombo ang mga plataporma di gobyerno ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia, mga kabombo ti oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time 27 minutos na nakaligid sa taknang alas 11 sang gabi. Magabalik kita no, magabuya kita dani sang pila ka mga importante nga pahibalo sa pagbalik naton kadto naman kita sa sitwasyon sang meeting the advances sang Team Asinso sa Paglaom Sports and Stadium kaupod kay Bombo and Sindol Soraya. Standby. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones. Balik naman kita ng mga kabombo, kantuan naman natin si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa aton nga mga dugang nga detalye sa ginapatigayan sa karon nga meeting the avance diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Bombo Ann, please come in. Natapos ang Grand Rally, they are meeting the advances ang Grupo Progreso diri sa Maypo, John Paul at Tower. Kung sa rin, tigil sa pihan, sa gina-estimate gani diri, no, sa kaina, sa speech niya, no, sa Grupo Progreso, sa Nimeria, sa libo-libo, sa mga bakulog nun, niya nag-play, o nag-tipo, hindi ako ko sa taon sa 2019 ko sa rin na nagpagtayon sa meeting di avance. So, mga 100,000 ang estimate sa crowd rate sa may John Paul Tower. Kay halin dire pakatlo siya sa may ang police station 1, no? So, bago lang natapos, Linagiya na ako ini ang nagpanguna sa Grupo Progreso sa piniliwan sa pagkakaude sa pamilyara ang Congressional Senator na Taide kag sa mga konsihal, no? Tanday MRIT Baribar, Riniceto Novero, Cash Montalvo, Ed Guillem, Jonathan Diaz, Carl Lopez, Bindo Ramos, Cindy Rojas, Dr. Chris Rongon, Mylon Solidem, no? Kag amo ini ang dote abi ka mga konsihal man, no? Israel Salanga, no? So grabe ang pa-music padre kag agi pa nagamamat ligid man pauli, no? So agi pa naga-stay pa naga-saot-saot. So okay naman, no? Natapos sa gining meeting di avance, no? So Bombo Ann, basta may harap. Bombo Ann. Bacolod Coverage Team ni Bombo Yanis Minato. Ako si Bombo Ann Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Ato na nabatian si Bombo Ann Sindol Sorilla dito ya sa Pope John Paul II Tower kung sa din ginapatigayan ang meeting di avance sa Grupo Progreso ikaulihin na nila ng kahigayunan para ya sa ilang pagkampanya antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections mga kabombo, no? Tikadungan sinami araman ginapatigayan ng meeting de avance ang Team Asenso dito naman niya sila ya sa Paglamo Sports Complex mga kabombo. Tiga pa indis man sila asang mga plataporma de gobyerno kung paano nila mahikayat ang mga tao ya nga magboto sila sa maabot nga Lunes mga kabombo. Demo na, no, may mga padayon pakita ng mga coverage sa buwas nga adlaw, tub-tub na ya sa adlaw mismo sang eleksyon. Bantay lang kita diri sa aton nga programa sa Bombo Radio Bacolod mga kabombo. Igadulong namon sa inyo ang aktual nga sitwasyon on the ground mga kabombo. Kag sa katapusan, iningin nyo tagbalita Bombo Zaudi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent
Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair.
for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.